Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Ududri sa DOFM, Bomboradio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted source of news and information ng Bomboradio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, sa Marso 3, tuig 2026. Sa gihapon, ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Iloilo National High School nakitaan sa mga litik principal nag-design nga ang klase. Balik na buwas sining adlaw, bangod manageable ining nasiplatan nga damage sa tugas ang 5.0 magnitude galinog kagapon. Pila ka mga proyekto, kumusta ayhan? Ang Ungka Flyover, kumusta ayhan? Speaking sang litik sa aton sining mga kasimanwa, pilaman sa mga merkado publiko, partikularmente mga bag-o tukod nga merkado publiko diri sa bahin sa syudad sa Iloilo, ang nakitaan man sang paglitik tugas ang mabaskog sining linog. Kagapon nagikan diri Escapito sining panalgan sa Sky City Tower nga nahamtang sa dalan mapa syudad sa Iloilo. Do ano-ano malang yang ara kay mo pungko sa aboy-aboy man. Sa aton sining mga kasimanwa, inabatsagan gid rin nato ng paghulag man sang kadutaan. Lakip na sang pila ka mga kahalos tanan sining building ang nakabatsyag sa mga kabanwanan nga sa palibot sa siyang probinsya sa Iloilo. May mga na-record pa nga mga kalahulog sining iyang mga debris sang simento sa pila ka mga puluyan. Ginahulat pa sa karon sa Iloilo City Government kung ano ang mangin paglantaw sa mga eksperto, partikularmente sa bahin karon sa Iloilo City Engineers Office kag Office of the Building Official. Samtang sa iban pa nga mga talupang doon kag mga mainit karon nga balita nasyonal kita, si President Bongbong Marcos nagpahayag nga iya sining hingyoon ang Congress nga hatagan siya sang emergency powers agud nga i-reduce ang excise tax sa fuel bangod man sang conflict dito iya sa may Middle East, pananglitan nga maglawig pagidini. Nagpasalig man ang presidente nga maghahatag sang subsidy sa mga transportation kag agricultural sector, may kang tanan iya sa gatong. Ginpayag sang presidente nga mayara sang enough fuel supplies ang pungsod sa sulod sang 50 tubtob 60 diyas. Sa aton sining mga kasimanwa nagapilar man diri ang presidente sa mga fuel companies nga kung magpatigayon gid man sang pagsaka sang presyo sang langis, himuon lang ini face by face or by phases para iya nga mahumok-humok gawa ang impact sa mga pumuluyo, sa mga ordinaryo nga nagagamit sang gatong. Speaking sang presyo sang gatong sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa, ang latest ini nga information naton ni amone masaka gyman ang presyo sa gatong. Mismo si Energy Secretary Sharon Garindri ang nagpahayag na may kantanan sa report nga pagsara sa Strait of Hormuz nga among isa sa mga importante nga ruta nga ginagyan sa dako nga bahin sa supply sang langis sa bilog sining kalibutan. Apisar nga hindi man direkta iya nga involve ang Pilipinas sa tensyon sa Middle East, apektado naman sini ang gina-import nga mga produktong petrolyo sa pungsod. Now, sa aton sini nga mga kabumbo, ang stress kuno sa market maga-increase, magatugas ang pagsaka sang presyo sa produktong petrolyo tubtob nga ma-stabilize ang sitwasyon kag
ano na mga kasimanwa, mahagan-hagana o kung na mapauntat na ining gira dito iyas bahin karon iya sang Middle East sa tunga sang Israel kag sang Iran. Padayon man nga ginamonitor sang Department of Energy ang supply bangod nga ti aware man ini sila sa sining closure of Strait of Hormuz samtang ini mga kasimanwa ang posible magalawig sang sinimana pa. Sa aton sinikaron niya nga mga kauturan mayara sa 30 days sa minimum supply as per regulation ang aton sininga pungsod. Sa aton sinikaron niya nga mga tagpalamati ang dugang pasang tiglikom prioridad sa karon nga mapasiguro nga mayara sa nagakigo supply sa nga langis ang pungsod agod mahitso ang balanse sa nga supply. Sandig sa pagsulundan gina-require ang mga oil companies nga mag-maintain sang minimum 30-day stock. Nagpatawag man si Garin sa emergency meeting sa mga oil companies sagod nga mapasiguro nga magasunod ini sa patakaran. Sa karon sa aton sini nga mga kabombo may mga kauturan naman kita kung may mga opisyales na kita nga nagapaminsar diri nga maghimo man sa mga nagakaigo nga lihok hindi lang kay concern sa supply sa nga langis lakip na sila diri ang concern man sa aton sini nga mga kasimanwa kay hindi man lipod sa ibalo sa aton sini mga kabombo ang Middle East ang may pinakadamo man nga populasyon sa mga Pinoy bangod nga ti amo ning pinakadako sini nga nagakinahanglan man sa labor force sang Pinoy from nurses nagaubra karon iya sa mga medical facilities so on and so forth. Ara dira present gidira iya ang Pinoy. Sa aton sinikaron iya nga mga kasimanwa rason nga way na sa may ginusik pa nga tiyempo no si Senate Committee on Migrant Workers Chairperson Senator Raffy Tulfo nga nga magpatapos ni sang pagbaga gito sang gira dito iya sa pagpamumba sa Middle East na nakaligad sini nga Sabado. Kahapon gilayon sini nga nagpatawag sa emergency meeting si Tulfo sa mga ahensya sang gobyerno nga may direkta sini nga access sa pag-monitor sang sitwasyon sa aton sini mga kulturan nga mga overseas sa Filipino workers sa iba sa nagkalain sini nga pungsod nagkalain man sini iya nga lugar dito sa may Middle East. Una nga ginpamangkot ni Tulfo kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak ang sitwasyon sa mga overseas Filipino workers kag kun ano sini mga biyan ang contingency plan nga yara na plastar sa DMW no pananglitan nga maglala pa yang sitwasyon maglala pang kinagamo dito karon sa Middle East. Ginaburumanta mayara sa 2.5 million. Why kita na nag-istorya iya sa nga ginatos linibo kunti 2.5 million no ka mga overseas Filipino worker ang nagatrabaho kag naglapta sa Middle Eastern na countries kalakip na sila diri ang pungsod Israel, Iran, Kingdom of Saudi Arabia, United Arab Emirates, Qatar, Bahrain, Oman, Kuwait, Jordan, Iraq, Lebanon kag subongman dito iya sa Syria. Sa interview sa kay ni Senator Raffy kay Secretary Kakdak kinpaig sini nga istrikto karon no kag hugot gid sini ang ilang pagpagigangot sa mga embahada kag mga konsulado dito iya sa Middle East agud nga mapasiguro diri banwa ang safety sang tagsa iya ka Pinoy. Isa pa sa ginpasiguro sang senador halin sa Isabela kag Davao ining availability sang sea kag air assets na sang aton sini nga pungsod pananglitan kinahanglan nini pananglitan nga magapanigayon sang massive repatriation no sa aton sini karon niya nga mga kasimanwa. Sandig naman dire sa Armed Forces of the Philippines
nakastandby ang ila sini nga C-130 passenger and cargo plane bilang kabahin sa contingency plan ining pag-deploy sa Middle East pananglitan kinahanglan ang gilayon sining mass repatriation. Dugang pa sang Armed Forces of the Philippines nagahulat man lang ini sila sang direktiba halin sa Department of Foreign Affairs para nga ipadayon ining mass repatriation. Samtang hugot man nga ginamonitor ni Senator Rafi kag Secretary Kakdak ang mga kasimanwa naton nga mga turista nga na-stranded sa mga airport sa tunga sang Kinagamo nga karon luyag hatagan sa nagakigo sining assistance para sa ila siniya katulad ni lamang pagkaon, accommodation sa hotel kag subong man sa kunanong masarangan sang aton siniya nga gobyerno nga mahatag sa ila. Ang latest update dito abi sa aton sini nga mga kauturan is that ng Israeli forces padayon sini sa ilayang assault dito sa may Tehran kag Beirut. Lakip na diri ang pagpanigayon man sa strike sa Iranian state broadcaster no sa sining death toll sa Iran kag Lebanon nga naggalapaw na sa 600 ka mga tawo. Si US President Donald Trump nagpahig nga ang military campaign against Iran ang sarang nga magalawig sang 4 ka semana kon 1 ka bulan. Nag-pledge man diri ang Washington nga himo ng tanan para iyang rusdakon ang missile kag nuclear capability sang Iran. Tiyan mo ni ka seryoso karon si President Donald Trump no nga daan iya sa aton sini magkasimanwa kuno ni nagakawas sa iya sining baba nagakatabo mo no sa aton sini karon iya nga mga tagpalamati bilang balos naman ang Iran nagatake man dito sa energy infrastructure across the Gulf no nga tayog man kag mabatsyagan sining global oil and gas price sa mga biyan nga pag sakat mo man ang isa sa mga ginapreparahan karon sa pungsod sa Pilipinas. Ang state-owned petroleum company sa Qatar gin-suspend na ang tanan sining liquefied natural gas production matapos ang duwa sining mga pasilidades sini nila ang nagkalaigo. Ang IRGC ukon ining Revolutionary Guard Corps nagpayag ang Strait of Hormuz amo ang ikalima sa world's oil consumption. Mga biyan, amo tong kaginambal ni Secretary Sharon Garin, sarado no sa aton sini makasimanwa kagin warningan diri ang mga barko vessel no nga hindi na mag-attempt no nga magtabok pa dira sa Strait of Hormuz kay most likely atakihon sila no sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa. Ang Iran nagapadayon naman karon sa pagpangatake sa across Israel nga ang Israeli militar mga biyan nag-report nga mayara sa missile interception sa West Jerusalem, Tel Aviv kag sa Ilat no at least no nagmag-andila tos buong general at least si Attorney Claire Castro nga did they read hindi ko na ma-joke si Attorney Claire Castro kay pareho na kami nakasandad. Di ba sa aton sini mga kabobo at least napulo ka tawo ang napatay since Israel since Saturday sa sining pagpanigayon man sang retaliatory attack sang Iran. Tiyan mo na pala sa aton sining mga kabumbo bisan na sa diin lang ya kag kung ano pa man diri ang mga nagaklinabo no bisan layo na yung pungsod Pilipinas apektado kitas gyapon. Tisubong sa aton sining mga kasimanwa amo ning isa sa mga ginatutukan gid no sa aton sining mga opisyales ang supply karon sang produktong petrolyo diri naman niya sa bahin sang pungsod Pilipinas. Si Presidente Bongbong Marcos nasiling na nagapangayo sa emergency powers no agud nga panubuan ang excise tax kay iti ang nabili na lang diri sa aton
no? Sa aton sini nga pungsod, aton sini nga supplies, enough lang for 50 to 60 days sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa. Ti lauman nato na kag subong man pangmuyuan ta nga sa mas labing dali nga panahon matapos na ning konflikto dito sa may Middle East sa aton sini mga kasimanwa. No, ugaling kitido hindi mo man inigidiya masiling nga madali-dali nga matapos ding tensyon, matapos man sa aton sini mga kabumbo nga ang ila sini nga supreme leader sa nga Iran ang napatay gani sa airstrike. Supreme leader nyo mapatay laban-laban may mabulos kid sila kag according sa mga reports gani nagaguluwa kag subong man nagbaha na iya sa bisan diin ka lang maglantaw kag diin ka lang magbasa ng interim leader kuno as per information pero wala pa sang confirmation. Now sa aton sini makabumbo ang imawian man sang kabuhi pero ay pa sang confirmed information sinadri banwa. Now, sa aton sinikaron niya nga mga kauturan, that is why nagadugang pagid ang kainiton or nagapainit, mas labing nagapainit pagid sa konflikto karon no, sa tunga sang Israel kag Iran. Oras naton diri sa pagpalayag sa nga bombuanay sa udto, 50 minutos na ang nakaligad sa takna sining alas 11 diri sa palatuntunan na bombuhanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa mga kabumbo naton diri sa bahin sa syudad sa Iloilo kag probinsya man sa probinsya hindi ka mo magambal kay tungod nga nagatagiti subong init. There was a time kagapon o kung sang Sabado kung Domingo to lipat-lipat lang ako gamay pero ang pinaka init sini iya nga temperatura diri sa Iloilo ang nakalabot sa 41 degrees centigrado. Di mainit ina sa aton sini magkasimanwa pero hindi bot silingon nga mainit, safe na kita batok sa mga anuman nga sahi sa nga pamalatian, hilabi na ginang dengue. Kayang Iloilo Province mga biyan naka-record diri sang 237 ka mga dengue cases nga may isa nga ginbawian sang kabuhi. Umpisa Enero 1 tungtong Pebrero 21. Sining tuig may 65% decrease compared sa 676 cases with 6 deaths nga na-record same period sang nakaligad sini nga tuig. Ang ginbawian sang kabuhi 50-year-old female dito iya sa may 4th District sa aton sini karon niya mga kabumbo. Hindi bot silingon niya nga mambaka dinggi bumbot sampang bata lang na iya hindi pati ang mga adult sumong sa aton sini mga kulturan ang hindi na iya maka palagyo pa or hindi masalbar sa bahin karon niya sang dinggi nga niyo. Sa aton sini nga mga kasimanwa bala mo ining dengue viral infection ini siya nga nagatransmit pinagi karon sa hindi man gani tawagin sini naton nga bite kay ang lamok ya do ang iya na nga do sungon abla do amo nang ginatuslok ini sa kundi mga bahin sa lawas mus na no tapos ko nang lamok ngay na infected na sang dengue or Aedes aegypti ina sabi sa aton sini mga kabumbo di laban-laban sa pagligad sa binadlaw makabatsyag ka na sa mga simptoma mga simptoma yan sini high or sudden high fever. Grabe nga pagplanakit sang ulo. Ang imo sini nga mga joint, ang imo sini mga joint kag muscle. Makabatsyag ka sa planakit sila dira, magwa na skin rashes, kag some cases may mga pagdugo. Pero may ara pagid subong sang nga ginatawag sini nila nga mga mutation bala sa aton sini nga mga kabumbo nga ulihin na nagagwa ang mga rashes, ang skin rashes. No? Ang explanation ng isang-isa ka pediatrician nga usually nagagwa ang rashes sa aton sini mga kabumbo kung patapos na ang dengue or maumpawan ka na, manugumpawan ka na. But ang isa gid sa mga critical kag dapat nagakaigo sinihatagan sa nagakaigo pagtamod kung mayara na sang bleeding nga matabo. That is why nga kung mayara ikaw sa nga mataas sini nga hilanat, no? May pagplanakit sang ulo, may pagplanakit sa mga joint kag mga muscles nimo, hindi mo na paghulaton may ginahulat pa ko nga magwa ang rash, hindi na. No? Hindi na. Magpadulong gila yon
sa mga rural health center, kung nara ikaw sa mga kabanwanan sa probinsya sa Iloilo, kung diri ka naman sa syudad, sa aton sini mga kasimanwa, kadto ka dyan sa pinakamalapit nga health center. Now, sa aton sini mga kasimanwa, and then, balon mo dira ang nurse or doktor nga ti ma-facilitate ka for dengue testing. Now, para nga masigurado dengue testing na yon, kay para nga mas temprano pa ma-detect na, although nga waay man sang ginahatagid sini nga bulong nga anti-dengue, but may mapatigayon sini sa imo, mga kauturan nga ginatawag sini nga rehydration bla. Now, sa aton sini nga matag palamati para nga hindi na maglala pa ang mga simptomas nga tuga sining dengue or lamok nga carrier sang dengue. Sa aton sining mga kasimanwa, mas early ang pag-seek sang consultation, mas labing mayo. Sa aton sining mga kabumbo, hindi mo na pagulaton niya nga ti mayara sang hilanat sa sunod sa 3 kadlaw, nagadula-dula 3 kadlaw. Believe me, sa aton sining mga kabumbo, lawig na ina katama. Paghilanat pa lang, pagsakit pa lang sang ulo, pagplanakit pa lang sang kalawasan, gilayon na yamanwa nga dalon sa pinakamalapit sining health center, rural health center, or pwede man sinidirekta na lang sa ospital, mag-request ikaw sang dengue test. Now, sa aton sini mga kabumbo kay if I remembered it right, sa aton sini mga kasimanwa, sa aton sini mga government hospitals, now, sa aton sini health centers, mayara na dira sang libre sining dengue test. Now, sa aton sini mga kasimanwa, kinanglan mo na pirma sang kapitan dira. Ti ang kapitan sumong hindi man makabalibad dali-dali. Do masugot naman na sikap kay tis November, eleksyon. Raw-raw ko manimo yan. Di ba? Sa mga sa mga district hospital, sa mga district health center, hindi man sila makabalibad dali-dali sa aton sila magkasimanwa kay kita nga mga Pinoy sa aton sila magkauturan. Hindi kita madinumuto na galing kay why lang kita nagakalipat kag matinandaon lang kita. Sa aton sila magkabumbo, hambala nga damo-damo kamo pamilya, kag damo-damo kamo butante, sos Maria Gagusip, pati ambulansya, sakyan yung libre na kon. Sikrito ina. Amo nang plastadas na dira. Kaya ang kilala ko sa nagaligad to, may gindala sa isa ka health center. Ang pamangkot una-una tagadiin ka. Paghambal nga mo sini nga lugar, ginlantaw. No, paglantaw, tido manayanayang guyasang nagapanglista sa isa ka health center, butsilingon nga tido okay ni, aprubahan tani. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero kung do maigo kagani sa piyak nga kudal, kung dito kas piyak nga kudal, basi kung sus malagawaan ka pabla. Pero hindi kung tani amo sina tanan nga nagapadulong sa mga district centers or health centers, mga barangay health center, rural health center, kung din man na dira, mga tao ina nga nagakinanglan sang bulig sang aton sini nga gobyerno. Hindi ka mo maggilin nga magbulig, hindi man ninyo kwarta. Kwarta ina ka gobyerno, dapat ibulig nyo ina. Butante man ina kung hindi. Clarex, klaro. Anyway, dugang ang mga balita kag impormasyon, sugpunan ta sa maray nga pagpalayag sa Mumuray sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto,
halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya Drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, 3 sa buwan ng Marso taong 2026. Sa ating mga headlines, sa international news, sa United States Embassy sa Saudi Arabia, tinamaan umano ng drone strike ng Iran. Pero si US President Donald Trump may babala na mas mahabang digmaan pa laban sa Iran at ang Estados Unidos sinimok din ang Americans doon sa Middle East na agad nang lumikas. Pagdinig naman sa sufficiency in form ng impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte, sinimulan na ng House Justice Panel. At si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. hihingi ng kapangyarihan sa Kongreso para naman ibaba ang excise tax sa langis. Inatasan din ng government agencies na magtipid sa kuryente. Update naman po sa ASEAN, Association of Southeast Asian Nation. Ang Pilipinas iginiit ang pangangailangan ng matibay na people-centered action laban sa pandaigdigang krisis kasabay ng pagsisimula ng 40th Senior Officials Committee for the ASEAN Socio-Cultural Community Meetings sa Makati. Abangan din mamaya ang retiradong general na si Pokis ay hinimok ang ombudsman na himayin ang dokumento na ipinasa ng 18 dating sundalo at yan ay kaugnay ng natanggap na dokumento at huwag umanong isantabi. At like nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Tinamaan ng drone strikes ng Iran ang embahada ng Amerika sa Saudi Arabia base sa dalawang source na pamilyar sa naturang insidente. Sa ngayon, walang inisyal na napaulat na nasugatan sa pag-atake ng Iran. Ang drone strike sa US Embassy sa kabisera ng Saudi na Riyadh ay kabilang sa mga US military at diplomatic installations na tinarget ng Iran bilang ganti sa inilunsad na Operation Roaring Lion ng Amerika at Israel na ikinasawi ng kanilang supreme leader na si Ayatollah Ali Khamenei. Kaugnay nito, ayon sa US mission to Saudi Arabia, nag-issue na sila ng shelter-in-place notification para sa Jeddah, Riyadh at Daran. Nilimitahan na rin ang non-essential travel sa alinmang military installations sa rehiyon. Pinayuhan din ang mga mamamayan ng Amerika na nasa Kingdom of Saudi Arabia na agad nang lumikas sa ligtas na shelter. Matatandaan na una na ring napaulat na tinamaan din ng drone strike ang embahada ng Amerika sa Kuwait noong linggo at nito lamang araw ng Lunes. Sa karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, nagbabala si US President Donald Trump na posibleng lumawig pa na mahigit sa isang buwan ng mga pag-atake sa Iran. Ito ay sa gitna ng paglawak pa ng digmaan kasabay ng pambobomba ng Israel sa Lebanon kung nasaan ang Hezbollah na kaalyado ng Iran at maging sa oil facilities ng Iran sa Gulf countries bilang ganti sa inilunsad po ng mga serye na drone at missile strike ng Iran sa US military base sa mga bansa sa Middle East. Ayon kay Trump, mula daw sa simula ay tinataya na nilang magtatagal ng 4 hanggang sa 5 linggo ang inilunsad na Operation Epic Fury sa Iran, subalit ipinahiwatig ni Trump na posibleng mas tumagal pa ito. Sa unang pagkakataon, inilatag din ni Trump ang kanilang layunin sa pag-atake sa Iran. Narito pa ang karagdagang pahayag ni US President Donald Trump. Our objectives are clear. First, we're destroying Iran's missile capabilities, and you see that happening on an hourly basis, and their capacity to produce brand new ones, and pretty good ones they make. Second, we're annihilating their navy. We've knocked out already 10 ships.
They're at the bottom of the sea. Third, we're ensuring that the world's number one sponsor of terror can never obtain a nuclear weapon, never going to have a nuclear weapon. I said that from the beginning. They're never going to have a nuclear weapon. They were on the road to getting one legitimately through a deal that was signed foolishly by our country. And finally, we're ensuring that the Iranian regime cannot continue to arm, fund, and direct terrorist armies outside of their borders. Samantala, sa gitna naman po ng nakaambang mas matagal pang digmaan, hinimok ng US State Department ang kanilang mamamayan na nasa Middle East na agad lumikas, kabilang na ang mga nasa Egypt at Gulf states sa pamamagitan ng commercial transportation. Ang mga bansang kabilang sa inilabas na warning ng Amerika ay dyan sa may Bahrain, Egypt, maging sa may Iran, Iraq, Israel at sa Palestinian territories, maging sa Jordan, Kuwait, Lebanon, Oman, Qatar, Saudi Arabia, Syria at maging sa United Arab Emirates at Yemen. Sa mga dagdag nating balita, kinumpirma naman ng Department of Migrant Workers na may nasugatang overseas Filipino worker mula sa pagsabog doon sa Kuwait Airport sa gitna na rin ng tumitinding palitan ng strikes sa pagitan ng Amerika at ng Iran. Ayon nga sa Migrant Workers Secretary na si Hans Leo Kakdak, nagtamo ng minor injury sa leeg ang overseas Filipino worker na nagtatrabaho mismo sa naturang paliparan. Sa ngayon ay na-discharge na mula sa ospital ang naturang manggagawa. Samantala, kahit wala namang umiiral na mandatory repatriation, inihayag ni Secretary Kakdak na nagpapatuloy ang Department of Migrant Workers sa pagtanggap ng mga request para naman sa repatriation, kasabayan ng masusing pagsubaybay sa mga development sa grounds. Ayon pa sa kalihim, hindi pa tamang oras para naman sa repatriation dahil sa pagsasara ng ilang airspace at kanselasyon ng flight sa gitna na rin ng atensyon na ipinopokus ng kalaban doon sa mga pangunahing lugar dyan sa gitnang silangan na kaalyado ng Estados Unidos at nananatili pa rin ang tensyon sa gitnang silangan. Star Nation, dyan sa Kamara de Representantes, yung pagdinig kaugnay ng sufficiency in substance ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ay sinimulan na ho ng House Justice Panel. I-check natin yan maya-maya lamang mga kabombo. Matatandaan ho, kahapon ay form ang inaprubahan, sufficiency in form. Ngayon, substance naman. Alamin ho natin yan maya-maya lamang. Sa dagdag pa nating balita, iniulat ng Department of Migrant Workers na ligtas naman at walang nasaktan na mga Pilipino mismo dun sa Iran sa gitna ng nagpapatuloy na pag-atake ng Amerika at Israel at pagganti naman ng naturang bansa laban sa kabilang panig. Ayon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak, mas kaunti na lamang ang mga overseas Filipino workers ngayon sa bansang Iran dahil mayroon ng inisyal na nakauwi dito sa ating bansa sa nakalipas na taon at nagpatupad din ng deployment ban. Base nga sa data ng naturang ahensya, umaabot sa 80 Pilipino ang nasa Iran at sila ay pawang mga manggagawa. Habang may mga ikinasal din sa mga Iranian nationals at may pamilya na doon na ayaw namang umalis pa. At marami rin sa mga Pilipino ay nasa labas ng kabisera ng Tehran na kung saan ho ay ilan ay nagtatrabaho sa agriculture at iba pang sektor ng naturang bansa. Sa kabuuan, base na rin sa data ay mula sa Department of Foreign Affairs, meron hong 823 Pilipino ang opisyal na nasa listahan ng kanilang tanggapan na nakabase ngayon sa Iran. Samantala, nauna nang nilinaw ng Department of Foreign Affairs na nanatili sa Alert Level 2 kaya naman ay restriction phase lamang ang bansang Iran sa kabila ng joint attacks ng Israel at Amerika sa naturang bansa. Sa ilalim ng Alert Level number 2, inabisuhan ang mga Pilipino na lumikas sa ligtas na shelter, limitahan ang mga non-essential movements at iwasan ang pampublikong mga lugar at maghanda rin para sa paglikas o kaya naman ay posibleng repatriation ay tatakda ng pamahalaan. Samantala, dako po tayo dyan sa may Malacanang, si Pangulong Bongbong Marcos hihingi raw ng kapangyarihan sa Kongreso para ibaba ang excise tax sa langis.
Inatasan din ang mga ahensya po ng gobyerno na magtipid ng kuryente. Kaugnay niyan, may nakalapang report si Bombo Annalisa Berano. Hihingi si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng kapangyarihan mula sa Senado at Kamara upang maibaba ang excise tax sa langis sakaling lumampas sa $80 per barrel ang presyo ng Dubai crude. Ayon sa Pangulo, patuloy na minomonitor ngayon ang pamahalaan ang epekto ng tensyon sa Middle East na posibleng tumagal pa ng 4 hanggang 5 linggo. Sa ngayon, tiniyak niyang may sapat na supply ng langis ang Pilipinas na tatagal sa 50 hanggang 6 na araw. Kapag umabot sa $80 per barrel ang presyo ng langis, ipapatupad din ang fuel subsidy para sa mga sektor ng transportasyon at agrikultura upang maibsan ang epekto ng pagtaas ng presyo. Binigyan din ng Pangulo na prioridad ang pamahalaan ang kaligtasan ng mga Pilipino sa Middle East at umaasa siya sa posibilidad na ceasefire sa rehiyon. Sa kasalukuyan, nasa 1,460 Pinoy ang nagpahayag ng kagustuhang magpa-repatriate. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. So, yun ang yung sinasabi ko, mag-provide tayo ng subsidy para sa ating mga sektor, sa sektor ng ekonomiya na talagang maapektuhan ng mabigat. At yun ang nabanggit ko ay number one, of course, the transport sector at saka ang ating lahat ng gumagamit ng langis, but then, and that is of course that goes to everybody, but depending again on the price increases or decreases and the adjustments that will happen and how long those prices will be sustained or will last. Depende yan kung matagal. Kung masyadong matagal, iba yung gagawin natin. We're already looking into adjusting hopefully the excise tax on fuel, on the other elements na financially magagawa natin to lower the prices of other. Samantala, inatasan din ng Pangulo ang lahat ng tanggapan ng gobyerno pati ang ating mga kababayan na gumawa ng paraan upang makatipid sa paggamit ng kuryente. Sinabi ito ng Presidente na maglalabas siya ng kautusan sa lahat ng tanggapan at ahensya kaugnay dito. Hinikayat din niya ang publiko na makiisa sa kanyang panawagan na maghanap ng paraan para mabawasan ang sobrang paggamit ng sources ng energy. Sa ngayon, sa kabila, aminado ang Pangulo na hindi pa opsyon ngayon ang pagpapalipad ng eroplano. Anya, delikado pa ito ngayon lalo't may mga airports na inatake at mayroong ipinatutupad na no-fly zones. Ang nakikita niya raw na best option sa ngayon ay by land transportation. Pinayuhan niya ang mga Pinoy sa Middle East na manatili sa mga ligtas na lugar at sumunod sa abiso ng kanilang gobyerno. Tiniyak naman ng Pangulo na mayroong plano para masigurong ligtas ang ating mga kababayan at handa silang pauwin dito sa Pilipinas sa oras na mayroon ng tamang pagkakataon. Muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Slowly try to find ways. For those who want to be repatriated, we will find ways to get you out safely. And that is the key thing here. Pinakauna nating tinitignan ay dapat ligtas sila, hindi sila magka-problema, hindi sila ma-attack dahil sa misidentification, dahil na tuloy-tuloy ang pagbomba, missile attacks, drone attacks, and we already have seen friendly fire incidents in the past day. So, kailangan natin bantayan yun. So right now, safety first for our people, and they are. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ngayong hapon naman nakatakda ang pagdating ni South Korean President Lee Jae-myung dito sa Palasyo ng Malacanang para sa kanyang state visit. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin 14 na minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali. Tahan
ang sangkinontra ni Dr. Renato De Castro, defense analyst at distinguished professor ng Department of International Studies dyan sa De La Salle University, ang mga kumakalat na disinformation na posible raw umabot yung missile ng Iran dito sa Pilipinas. Nabatid na nagpaulan ang naturang bansa ng missile dyan sa mga karatig na bansa na mayroong posisyon ng base militar ng Amerika at ng mga kalyado din ng Israel. Ayon sa pahayag ni De Castro, masyadong malayo ang Iran para naman maabot pa ng kanilang missile ang ating bansa. Dagdag pa niya, limitado ang arsenal ng Iran at karamihan ay short to medium range ballistic missiles na may saklaw lamang na humigit kumulang 1,500 kilometers at hindi aabot hanggang dito sa bahagi ng Asia Pasipiko at ganun din, partikular na sa Pilipinas. Dahil dito ay nakatuon umano ang target ng Tehran dun sa base militar ng Amerika sa gitnang silangan at hindi naman sa Pilipinas. Samantala, ayon sa Department of National Defense, walang indikasyon na kasama ang Pilipinas sa mga tatargetin ng bansang Iran. Ang tunay na epekto umano sa Pilipinas ay hindi direkta kaugnay ng patuloy na tumataas na presyo ng langis at nagdudulot ng inflationary pressure habang nakaambah ang panganib sa seguridad at trabaho ng mga overseas Filipino workers dun sa Middle East at posibleng makaapekto rin sa supply chain at exports ng bansa dahil sa embargo at blockage dyan sa rehiyon at hindi ang armas na tatama sa ating bansa. Samantala, dako po tayo dyan sa may Senado. Si Senator J.V. Ejercito nais na mapabilis daw ang proseso ng impeachment. Nilinaw na hindi siya pabor sa pagpapatalsik ng mga matataas na opisyal at iginiit na nais na isantabi na lamang ang mga importanteng issue sa ating o isaalang-alang po yung mga importanteng issue sa ating bansa. Kaugnay niyan, may nakalapang report si Bombo Angelo Aganan. Nilinaw na Senate Deputy Majority Leader J.V. Ejercito na hindi siya pabor sa kahit anumang impeachment o ang pagpapatalsik sa mga matataas na opisyal dahil sa gabal umano ito sa tunay na kaunlaran ng bansa. Kaya't kung maaari ay nais niyang mapabilis ang proseso nito sapagkat naisasantabi na umano ang mga mahahalagang issue na dapat mas pagtuunan ng pansin. Sa isang pulong balitaan, sinabi ni Ejercito na masyado nang napupuno ng iba't ibang problema at issue ang gobyerno tulad ng impeachment at flood control scandal. Kung kaya't napag-iiwanan na umano ang Pilipinas sa pag-unlad ng mga karatig bansa tulad ng Thailand, Indonesia at Vietnam. Aniya, kung maaari sana, ay mapabilis ang proseso ng impeachment o kahit anumang isyung politikal nang sa gayoy makabalik na ang pamahalaan sa pagpapalakas ng ekonomiya, paglikha ng trabaho, infrastruktura, agrikultura, healthcare, food security at laban kontra korupsyon. Una sa lahat, kaya ako po nabanggit na sabi ko, napo-frustrate na siguro out of frustration na hindi ako pabor sa impeachment or lalo na sa mga political squabble dahil napag-iiwanan na tayo ng mga karating bansa natin. We are already losing out our foreign direct investors to countries like Thailand, Indonesia, and lalo na po sa Vietnam. They're getting more than double of what we're getting. Ngayon, nababawasan pa tayo. So, ako naman siguro out of frustration na sana kung sakasakali magkaroon ng impeachment or kahit anong sabihin na natin, it's a politically charged process, maging madali. Ang paglilinaw ng senador ay sinagawa matapos maging kontrobersyal ang kanyang mga naging unang pahayag na nakakadagdag sa gabal lamang umano ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, kung saan umani naman ito ng iba't ibang reaksyon at pangamba mula sa publiko na kung sakaling umakyat sa mataas na kapulungan ng reklamo laban sa Vice Presidente ay hindi nito magampanan ng maayos ang kanyang tungkulin bilang isang mambabatas. Gayunman, tiniyak na Ejercito na gagampanan niya ang kanyang tungkulin bilang isang senator judge nang walang kinikilingan at pagbabasehan ng ebidensya kung sakaling tumungtong man sa Senado ang impeachment complaint laban kay Duterte. First of all, yung impeachment process is a constitutional duty. Kung sakaling talagang found sufficient informed at mapadala sa Senado, we really have to perform our constitutional duty to become senator judges. Ano yun eh? Siyempre, dapat ito, hindi yung personality ang tinitingnan. No? Tinitingnan natin dito, evidence. When you swear in as an impeachment judge,
you have to be fair. Kailangan tignan mo yung ebidensya, tignan mo kung may sufficient grounds, then you decide from there. Hindi dapat personality, hindi dapat yung partido, or hindi dapat yung eleksyon na tinitingnan. Samantala, kasalukuyang gumugulong ang pagdinig ng impeachment complaint laban kay Duterte sa mababang kapulungan, kung saan inakusahan ng reklamo ang Vice Presidente ng umano'y culpable violation of the Constitution, betrayal of public funds, graft and corruption, at iba pang mabigat na krimen. Kabilang sa mga batayang binanggit ang umano'y maling paggamit ng confidential funds, umano'y panunuhol sa mga opisyal ng Department of Education, umano'y hindi mapaliwanag na yaman at hindi pagsisiwalat ng ilang ari-arian sa kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN, at ang umunay pagkontrata sa isang mamamatay tao upang ipapatay umano ang Pangulo, ang First Lady at ang dating House Speaker. At yan ang ulat mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta radyo, Bombo! Kung naman tayo ng dagdag ng mga balita, yung 40 complainants, dismayado raw matapos na ma-set aside ng House Committee on Justice ang kanilang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Alamin natin yan sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Butuan. Ikinadismaya ng 40 complainanta ang resulta sa impeachment hearing laban kay Vice President Sara Duterte kahapon matapos na set aside ng House Committee on Justice ang kanilang reklamo na nakabase umano sa betrayal of public trust. Ayon kay Franz Castro, dating representative ng Alliance of Concerned Teachers o ACTA Party List, na wala silang nalabag sa konstitusyon pati na sa House Rules sa pag-file sa complaint noong Pebrero 6, 2026. Ngunit dinismissed ito dahil sa one-year bar rule ng Supreme Court. Ang Makabayan Bloc na siyang nag-endorso sa reklamo umamin na may conflict sa interpretasyon sa reckoning date at sa pagbago ng Supreme Court sa definisyon ng session days hanggang sa calendar days. Pahayag pa ni Castro na ang desisyon sa 2025 na nagsalaysay sa technical na problema sa impeachment complaint sa Senado na siyang ginamit na basihan sa pagbasura ng reklamo kahit na binago ng korte ang reckoning data sa Enero 15. Kaugnay nito ay question rin ang legal na basihan sa pagbasura sa kanilang impeachment complaint. 40 complainants dismayado sa naging desisyon ng Committee on Justice na ma-set aside yung aming complaint. No? Isa lang naman yung articles of impeachment namin, yung betrayal of public trust. So na-set aside ito dahil daw doon sa one-year bar rule. So yun yung dismayado kami. Sinasabi doon yung conflict ng paniniwala ng makabayan, ng mga complainant between the rule ng Supreme Court. At yan ang balita galing dito sa impilan ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Rulan Hania nag-uulat, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. The ASEAN Philippines 2026 updates mula sa Bombo Radio Philippines, fully digitalized. Basta Radio Bombo! Ang Pilipinas, ginit po ang pangangailangan ng matibay na people-centered action laban sa pandaigdigang krisis sa pagsisimula po yan ng 40th Socio-Economic Community Meeting po na ginaganap po ngayon dito sa Pilipinas. Kaugnay yan, kumuha pa tayo ng karagdagang detalye mula kay Bombo Victor Liantino. Bombo Ever, Bombo Daily, sa formal na nga binuksan ng Pilipinas ang ika-4 na pong pagpupulong ng Senior Official Committee for ASEAN Socio-Cultural Committee o SOCA sa Makati City ngayong araw. Sa naturang pagtitipon ay binigyang din ni Department of Social Welfare and Development SOCA Chair Adonis Sulit ang pangailangan ng mas matibay na samahan upang labanan ng mga patong-patong na pandaigdigang hamon. Sa naging opening remarks ni Sulit ay pinangunahan nito ang pagtanggap sa mga delegado mula sa iba't ibang member state ng Association of Southeast Asian Nation o ASEAN. Ayon kay Sulit, ang pagtitipon na ito ay nagsisilbing mahalagang plataporma upang matiyak ng socio-cultural pillar ng ASEAN ay mananatiling matatag at tumutugon sa pangangailangan ng bawat mamamayan. The convening of this 40th SOCA meeting is both timely and significant as ASEAN continues to navigate an increasingly complex global environment
marked by overlapping social, economic, health, climate, and technological challenges. This meeting provides an important platform for reflection, coordination, and collective action to ensure that the sociocultural pillar remains responsive, inclusive, and resilient. Samantala sa kanyang opening remarks kanina, Bombo Dennis, ay binigyang diin din itong si Sulit ang papalapit na International Women's Day, kung saan formal na kinilala ang mahalagang papel ng kababaihan sa paghubog ng mga regional policies. Ipinagmalaki naman ng opisyal mayroong 4 na natatanging kababaihan na kumakatawan bilang Senior Officials Committee for the ASEAN Leaders. This is a concrete manifestation that at the time the Philippines is chair of the ASEC, women are not only participating or participants in sharing policy, shaping policy, and regional cooperation, but are at the forefront of driving transformative change across ASEAN. The theme of this year's International Women's Day is Give to Gain. A reminder that when we invest in women, when we give opportunities, resources, and space for leadership, our communities, our economies, and our region all gain. Bahagi yan ng opening remarks ni Senior Official Committee for the ASEAN Leaders Chair Adonis Sulit. Kabilang nga sa mga lumahok sa nagpapatuloy na closed-door meeting ang 11 member state ng ASEAN na kinibibilangan ng Lao People's Democratic Republic, bansang Indonesia, Cambodia, Brunei Darussalam, Singapore, Malaysia, Myanmar, Philippines, Thailand, Timor-Leste at Vietnam. Pangunahing agenda ng 40th SOCA meeting ang paghimay sa mga naging proseso sa ilalim ng ASCC Blueprint 2025 at ang formal na pinisimula naman ng bagong ASCC Strategic Plan. Maliban dito, inihahanda na rin ng komite ang mga mahalagang pulisiya at institutional development na ihaharap sa mas malaking 35th ASCC Council meeting at iba pa. Ayon sa SOCA Chair, inaasahan nilang palalakasin ng pagpupulong ang monitoring and implementation mechanism ng organisasyon upang matiyak na mga direktiba ay magreresulta sa mga tangible outcomes o tunay na pakinabang para sa bawat mamamayang Asyano. Nangako naman ang Pilipinas na patuloy itong makikipagtulungan sa buong rehiyon upang itaguyod ang isang komunidad na walang iniwan at nakasandig sa pagkakaisa at respeto. Ngayon nga, Bombo Dennis, ay kasalukuyan pa rin nagpapatuloy itong closed-door meeting ng nasa 11 member state ng Association of Southeast Asian Nations. Mamaya, aabangan naman natin yung magiging post-briefing with the Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary Irene Dumlao upang talakayin kung ano yung mga hinimay na usapin ngayong araw. Mula dito, sa International Media Center sa lungsod ng Makati para sa ASEAN Philippines 2026 updates ng Bombo Radio Philippines. Ito po si Bombo Victorian Pino nag-ulat para sa number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo. Sa iba pang balita, matapos nga ang confirmation of charges hearing sa International Criminal Court laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, binahagi ng kanyang anak na si Veronica Kitty Duterte ang kalagayan ng kanyang ama. Ayon kay Kitty Duterte, nakabisita siya kay dating Pangulong Duterte sa detention facility at kinumpirma niyang alive and well pa rin ito taliwas sa mga haka-haka tungkol sa kanyang kalusugan. Binanggit din niya na bagamat may mga ulat ng cognitive impairment na inilahad ng depensa sa International Criminal Court, nananatiling matatag ang dating Pangulo sa kabila ng kanyang edad at mga kasong kinakaharap. Noong Pebrero 23 at hanggang 27 ng taong kasalukuyan, isinagawa ang confirmation of charges hearing sa The Hague, Netherlands. Layunin ng naturang pagdinig na tukuyin kung may sapat na ebidensya para ituloy sa full trial ang mga kasong crimes against humanity, kaugnay ng libo-libong pagpatay sa war on drugs. Pinayagan din ng dating Pangulo na hindi dumalo sa ilang sesyon matapos ang hiling ng kanyang legal team. Ang International Criminal Court ay inaasahan pong maglalabas ng desisyon sa loob ng ilang buwan o 60 araw kung itutuloy ba sa full trial ang kaso laban sa dating Pangulo. Samantala, nananatiling mataas ang interes ng international community sa proceedings dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na isang dating Pangulo ng Pilipinas ay humaharap sa ganitong antas ng paglilitis.
Ayon sa human rights groups, ang resulta ng kasong ito ay magiging precedent setting para sa accountability o pananagutan ng mga leader sa Southeast Asia. Tungo muna tayo mga kabombo at mga ka-Star Nation dyan sa Kamara de Representantes. Patuloy ho ang paghimay doon sa sufficiency in substance ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Alamin natin ang mga latest mula ho dyan sa lower house. May balita si Bombo Isa Cotoner. Yes, Bombo Dennis, Bombo Ever, nagpapatuloy ang deliberasyon ng House Committee on Justice kaugnay ng sufficiency in substance ng mga impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Pinamumunuan ng komite ni Representative Jervel Luistro. Anya, ang yugtong ito ay hindi pa tinitimbang ang mga ebidensya. Sa halip ay sinusuri pa lamang kung may sapat na nilalaman at malinaw na alegasyon ang mga reklamo upang umusad ang proseso ng impeachment. Ayon sa komite, mahalagang hakbang ang pagtukoy sa sufficiency in substance bago ito dalhin sa mas malalim na pagtalakay. Kapag nakitang may sapat na batayan ng mga reklamo, maaari itong iakyat sa plenaryo ng Kamara para sa deliberasyon at botohan. Ngunit kung kulang ang batayan, maaari itong may basura sa antas pa lamang ng komite. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig na nagsisilbing chairman ng House Committee on Justice, Representative Jervil Luistro. Magpatuloy tayo ng maingat at may integridad. Let us proceed constitutionally, upholding the process set forth by our fundamental law. Let us act with the integrity demanded by our oath of office and with the transparency expected by the Filipino people. Muli, itutuloy na natin ang pagdinig para sa prosesong ito. Ang saligang batas ang ating kumpas, ang katotohanan ang ating landas. Sa kasalukuyan, Bombo Dennis, Bombo Ever, nagpapatuloy yung pagdinig kung saan nga unang nilatag ni Representative Leila de Lima ang endorser ng ikatlong impeachment complaint o ang Sabaya et al. Complaint ang mga grounds at facts na nakapaloob sa reklamo. Unang binigyang focus ng komite ang ground 1 tumatalakay sa umano'y anomalya sa disbursement ng confidential funds ng Office of the Vice President. Inilahad ni De Lima na may mga pirma umano ni Vice President Sara Duterte ang ilang dokumento kaugnay ng mga kontrobersyal umano sa disbursement o liquidation sa ilalim ng Office of the Vice President. Dagdag pa niya na may mga lumalabas na pondo ngunit walang maayos sa documentation para rito. Iginiit ng kongresista na ang tinutukoy na high crimes sa impeachment ay hindi lamang batay sa technical na definisyon ng mga krimen sa revised penal code. Anya, saklaw din ito ang mga seryosong paglabag o maling asal na sumisira sa constitutional na pamamahala, kabilang ang mga kilos o pagkukulang na nagpapahina sa mga institusyon ng Estado. Binanggit din niya ang mga issue gaya ng umano'y may maling paggamit ng confidential funds, simulated liquidation at paghadlang sa oversight mechanisms na anya'y direktang nagpapahina sa sistema ng pananagutan sa loob ng pamahalaan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Representative Leila de Lima. Hindi po ito isolated incident. The allegations describe a continuing pattern of disbursement without verifiable documentation, raising questions on accountability in the use of confidential public funds. These are pleaded facts. Mula sa Kamara, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, sa Radyo Bombo. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, meron na lamang ho tayong natitirang 27 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. At sa pagkakataong ito, bibigyan daan muna natin ng isang panaya mula ho sa ating kababayan dyan sa gitnang silangan. Kikibalita ho tayo, lalo't may mga bagong development dyan ho sa Middle East, lalo na ho dyan sa bansang Saudi Arabia. Kapiling natin sa linya ng ating komunikasyon live via Zoom si Binibining Analisa Catanus at siya ay isang guro dyan ho sa Saudi Arabia na matagal-tagal na rin hong naninirahan doon at nagtatrabaho. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Welcome to the program. Kumusta na po kayo dyan? At alam ko talagang grabe din yung mga paghihigpit ho dyan, ano? Lalo na't ngayon may napaulat na drone attacks doon sa US Embassy. May mga pagsabog pa rin ho ba kayong naririnig, Binibining Analisa, sa mga sandali po na ito?
I'm Mrs. Annalisa Catanos, currently staying here po dito sa Al-Khobar, Saudi Arabia. This is part of the Eastern Province po ng Saudi. So far, okay naman po yung case namin dito, situation namin po. So far, nag-start siya last Saturday po, sir, yung pangyayari. And then, after which, nag-escalate na to some other countries. But we are quite, medyo, kami natakot, nagkaroon ng anxiety recently. Kasi ang location po namin dito sa Al-Khobar is nearby Bahrain. That is 30 minutes away. That bridge lang po ang pagitan namin dito ng Bahrain at saka ng Al-Khobar area dito sa Eastern Province. So medyo natakot din po kami nung nangyari yun. Kasi sa sky makikita po namin yung mga lumilipad which is scary. Though hindi namin masyadong narinig o marinig yung bombing, but the thing is na-witness po namin yung pangyayari sa sky. Grabe. Okay. Ito lamang ho, no? Nabalitaan nyo din ho ba dyan? Bukas ba yung mga diskusyon dyan, mga usap-usapan pagka may mga development na lumalabas? Kagaya ho nung usapin ng tungkol ho kasi sa Strait of Hormuz sapagkat ang Saudi Arabia ay talagang isa sa mga oil-producing countries. Ano ho yung mga reaksyon ng mga tao dyan? And of course, kung mayroong mga official na may mga statement na regarding that concern, na isinara ho ng panig ng Iran, mukhang maraming apektadong bansa dyan sa Middle East. Any information to that, ma'am? So far, sir, I'm so sorry I cannot be able to give the details of that thing because currently dito po sa bansa, dito, specifically sa Saudi Arabia, may mga regulations po regards sa pag-share ng mga information kasi baka may mga technical things na masabi ako na hindi akma. So, that's it. Yung alam ko lang po, sir, we will be affected because GCC countries are part of it and Saudi Arabia is part of it somehow. I see. I understand. Okay. Ang akin hong katandem dito si Bombo Everly Rico. May ilang katanungan din po para po sa inyo. Go ahead, Bombo Ever. Alright. Alamin din po namin gaano na po ba kayo katagal po dyan at ito po ba yung pinakamalala na po na pagsabog na inyo pong na-experience din or naitala po dyan? We've been here since 1999, so almost like 20 plus years na, sobrang 2 dekada na din. So far, ito yung medyo tense ang feeling kasi nearby area of the GCC countries are already affected. Nag-escalate na. But regards sa kondisyon namin, specifically dito po sa Eastern Province, wala pa naman po. Though may narinig kaming mga other things related for the bombing and all that, mahirap pong dapat i-confirm namin kung totoo yun or what. Kasi minsan nakikita lang namin sa mga posting. But rest assured po, just in case if there's recent situation happened, really that is legit and confirmed, I will get in touch to you right away to keep you update of the scenario. Kung sakali man po, pero hindi po natin panalangin, lumubha po yung sitwasyon at magkaroon ng malakwakan pa kasi sinasabi nga po ng Amerika na posibleng tumagal pa po ito. Meron din po ba dyan na mga permanent evacuation centers na maaari niyo pong likasan if ever? Honestly, parang wala pa dito sa Saudi Arabia. Ang ginagawa lang po sa part ng embassy, they keep us like connect with possible emergency cases like mga hotline numbers so that we can get in touch with them right away. And then most probably they will ensure that the safety of us OFWC will be okay as well. So far wala pa po kaming like pinag-usapan tungkol sa which specific place here in this area ang mga ganong taguan po, sir. Kasi so far for the past 2 decades na dito po kami, wala pa namang ganon ka pangyayaring malakas katulad nito, similar to what happened now. And we're praying that this could not happen further and ma-take in control ng Saudi Arabia. Regards sa security naman po namin dito, so far okay naman po kasi talagang talagang well-maintained ang social media plus yung sa text namin sa phone. May mga binibigay ng mga alarm.
sa amin just in case kung anything emergency na happened. May sirena, nag-practice na rin ng siren para malaman namin kung talagang ano ang nangyayari. Yun po. But at the moment, so far, since I'm working in a school, classes are going on, business as usual, regards sa mga establishments and other commercial areas, fully operational po yung mga yung mga businesses po. Alright, Bombo Dennis. Nais ko na rin maitanong kay Teacher Annalisa kung may offer na po ba na pagpapawi, willing yung mga kababayan po natin yan, including po kayo, dahil syempre very uncertain yung mga development dyan sa Middle East at base na rin ho dun sa mga pronouncement ni President Donald Trump na maaaring magtagal pa ho ito. Ano ho ang inyong pagtingin sa bagay na yan? Actually, we are so much involved in the community. Bali, community leader din po kami dito sa Eastern Province specifically. So we usually get in touch through Zooms. Tapos active po yung mga WhatsApp group just in case what everything happen, we can get in touch all together and then plan out what to do. So far active naman din po dito yung embassy regards to the information dissemination at mabilis na rin po mag-cascade yung mga informations kasi may mga respective chat groups po yung mga community organizations po dito. So mabilis po yung pagpalaganap kung ano mang meron as part of the emergency cases na . In fact, kahapon meron ng meeting with the PY, with the admin PY and the SARCAC-DAC regards sa mga contingency plans. Though I wasn't able to join with the meeting, but I heard to some of my friends na they're doing something related to that as part of the backup plans po. Okay, with that, maraming salamat po. Ayan. Sige, kukumustahin na lang din po namin kayo kung may mga iba pang mga development na posibleng maka-apekto po sa inyo. Thank you so much and have a nice day po. Mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap po natin si Binibining Annalisa Catanos, isa hong guro dyan sa Saudi Arabia at siguro ay check na lang din po natin sa mga susunod na pagkakataon yung kanilang kalagayan mga kabombo at mga Kastar Nation. Balik tayo sa mga balita dito sa Pilipinas. Ito mga kabombo, ang Philippine Air Force ay nakahanda naman daw para sa posible na repatriation kung sakasakali para doon sa mga overseas Filipino workers sa Middle East. Alamin natin ang mga preparasyon ng hanay ng militar hinggil ho dyan. May balita si Bombo Bea Pinisa. Bombo Dennis, nagpahayag ng kahandaan ng Philippine Air Force na magbigay ng kanilang assistance para sa posibleng repatriation ng mga overseas Filipino workers na iipit ngayon sa ongoing armed conflict sa isang bahagi ng Middle East. Ayon kay Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Cristina Basco, nagsisimula na nilang ihanda ang kanilang mga kakailanganing assets para sa posibilidad ng repatriation, bagamat nakadepende pa rin anya ang kanilang mga magiging pagkilos sa kanilang koordinasyon sa Department of Foreign Affairs, Department of Migrant Workers, at maging sa Department of National Defense na siyang magbibigay ng go signal para sa pagsasagawa ng naturang operasyon. Nabatid naman na karamihan sa mga kababayan ng mga OFWs ang nagpahayag na ng kanilang kagustuhan makabalik ng Pilipinas bilang bahagi pa rin ng repatriation efforts ng pamahalaan ng Pilipinas. So ngayon pakinggan natin ang tinig ni Colonel Maria Cristina Basco, ang tagapagsalita ng Philippine Air Force. Actually, we are undertaking already necessary preparedness at the onset of this news. We are ready to prepare our assets in case we need to repatriate our Filipino nationals. This will be done in coordination actually with DFA, with BMW and the DNB. So, kumbaga handa po tayo, but we would be waiting for their signal. Karaniwan naman anya na sa kanilang mga assets o sa kanilang mga magiging assets maaaring gamitin para sa naturang operasyon ay ang kanilang mga C-130 aircraft, ngunit ito anya ay nakadepende pa rin sa koordinasyon sa mga katuwang na ahensya. Paliwanag pa ni Basco, sa ilalim pa rin sa malalimang pagpaplano ang magiging repatriation sa mga OFWs dahil na rin sa nakasaradong airspace na ngayon na malaking bahagi ng gitnang silangan. Anya, hindi basta-basta maaari makapasok ang mga military aircraft ng bansa para sa magiging operasyon. Ngunit tiniyak naman na magkakaroon ng masusing pagpaplano ang mga ahensya para sa mga posibleng kilos at mga posible pang maikokonsidera para sa pagsagip sa mga kababayang naitip sa sigalot sa rehiyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ng tinig ni Colonel Maria Cristina Basco, ang tagapagsalita ng hukbong Philippine Air Force.
For our air assets, most probably ito yung mobility natin, no? Yung po sa Air Mobility Command, kung ano man po yung ma-identify, most probably po it would be C-130s. And ayun po yung mga initial po natin sa planning po. Actually, that's a very good question. No? Talagang kailangan po kasi ng masusing pagpaplano when it comes to that because we have to consider the current environment, particularly nga nasabi nga po that there are blocked airspace. So there are many things to consider para po dun sa movement natin. Hindi po tayo basta-basta makapasok. So, ayun nga po, we would be deferring to the DND, the DFA, and the DMW if there would be plans already to be set in motion. Pero rest assured po, the Philippine Air Force is already preparing po for any eventuality. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Ever, nanindigan naman ng Armed Forces of the Philippines na sa kabila nito ay patuloy silang nakaantabay sa mga posible pa nilang magagawa at may aabot na assistance sa mga sitwasyon na ito para na rin sa pagtitiyak ng kaligtasan ng mga kababayang nasa Middle East. At live mula dito sa Camp Aguinaldo, ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Preliminary investigation ukol sa plunder case laban kay former Senator Bong Revilla. Isasagawa ngayong araw. Ang dating mambabatas ay maaaring magsumite ng karagdagan pa raw na kontra sa laysay. May balita si Bombo Grant Hilario. Nakatakdang muling magsagawa ngayong araw ang prosecution ng Department of Justice ng preliminary investigation ukol sa reklamong plunder na kinakarap ni former Senator Bong Revilla Jr. Ito'y matapos ng maurong kamakilaan dahil sa inihayang motion ng National Bureau of Investigation bilang complainant o nagsampa ng reklamo. Dapat itong isagawa sana noong ika-20 ng Pebrero, subalit hindi natuloy upang magbigay pagkakataon sa mga respondents na kasamang inakusahan sangkot sa korupsyon. Sa motion, isinimiti kasi ng kawanihan ay nagpasok ito ng panibagong mga pangalan o respondents sa plunder case laban sa dating mababatas at tinampang mga dating opisyal. Maalalang ibinagi ni Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez na 4 na dating opisyal ng Department of Public Works and Highways ang isinamang inirereklamo ng ahensya. Ito ay sina former Department of Public Works and Highways, National Capital Region, Engineers Dendel Cesar, Cortuna, Manny Bulusan, Ruel Umali, at Arturo Gonzalez Jr. Tungkol tayon pa kay Justice Spokesperson Martinez na maaaring maghain si former Senator Bong Revilla Jr. ng karagdagang salaysay ukol sa reklamo. Supplemental counter affidavit anyang pwedeng isimitin ito bilang tugon sa panibagong mga idinagdag na ebidensya at correspondence ng National Bureau of Investigation. Ating pakinggan ang pahayag ni Attorney Polo Martinez ang spokesperson ng Department of Justice. If nakapag-file na po ng counter affidavit ang respondent sa isang kaso, tapos nadagdagan ng respondents, he could file a supplemental counter affidavit in response to the new allegations. So syempre, kung nauna ko counter affidavit niya, pagkatapos nun biglang may dinagdag na respondents, syempre, bibigyan din siya ng kopya ng mga dagdag evidence na yon ng, na isinumite ng respondents na bago. Sa kasalukuyan ay patuloy tayong nakatabay sa posibilidad na pagdating nitong mga respondents sa kagwaran ng katarungan. Nagulat live mula dito sa Department of Justice. Ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, kakalap naman tayo sa mga oras na ito ng mga update na nakalap din ho ng ating mga himpilan sa iba't ibang dako ng ating bansa. At sa patuloy na pagtutok dyan sa Middle East, yung highest tourist spot sa United Arab Emirates ay isinara daw dahil sa Israel-Iran war. At may nakalap na impormasyon dyan ng Bombo Radio Rojas. Pansamantalang isinara ang Jebel Jais, ang pinakamataas na tourist spot sa United Arab Emirates bilang pag-iingat para sa kaligtasan ng mga turista at bisita dahil sa nagpapatuloy na tensyon sa pagitan ng Iran at Israel. Ayon kay Bombo Sol Frondosa, International Correspondent Direkta sa United Arab Emirates, sinabi nito na isinara ang lahat ng atraksyon, aktibidad at mga restaurant sa lugar upang masiguro ang kaligtasan ng publiko. Aniya,
Ang akbang na ito ay bahagi ng pagsisikap ng gobyerno para protektahan ang mga tao habang minumonitor ang posibleng epekto ng tensyon. Matandaan na hindi lamang Israel ang target ng pag-atake ng Iran kundi pati na ang 8 iba pang bansa sa Middle East. Tourist spot, highest peak ang Jebel Jais. Naging close naman nila for parts ang ilang precautionary measures kag sang ilang national guidelines. Mula rito sa impilan ng Bombo Radyo Rojas para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ronnie Pregua Jr. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang kawalan naman ng supply ng tubig, problema ngayon ng ilang lugar sa Qatar kasunod yan ng missile attacks ng Iran. Kumuha tayo ng update dyan sa pag-uulat ng Star FM Bacolod. Marami pa ring pagsabog at alarma ang naririnig sa Doha, Qatar at iba pang Gulf cities dahil sa mga missile interception. Ang ilang missile mula sa Iran ay umabot pa sa malaking US base sa Qatar at ilang debris ang bumagsak sa iba't ibang lugar kaya mainiulat na sugatan. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Ana Folos, isang Negrense overseas Filipino worker na nasa Qatar. Aniya sa dami ng pagsabog na naririnig at nakikita nila, nagpasya na silang mag-impake ng kanilang importanteng gamit para kung sakali ay mabilis silang makakapag-evacuate. Grabe talaga yung mga pagsabog, nakikita mo lahat ng mga missile na lilipadan sa taas. Hindi mo talaga maiwasan na matako, man-reviews ka. Nag-empake na kami kung in case na ulit, ready na kami lahat. Bahala na yung mga gamit dyan na iba, basta ang mga importante madala lang. Sa panayam naman ng Star FM Bacolod kay Sheng Villanueva, isa ding Negrense overseas Filipino worker sa Qatar, ibinahagi niyang kinagulat nila ang maingay muli na pagsabog dahil nagkaroon pa ng mahabang katahimikan matapos ang unang missile attack. Dagdag pa ni Villanueva, walang supply ng tubig ang karamihan sa nakatira sa kanilang building simula ng pag-atake. Kaya problema nila ito ngayon lalo pa at hindi sila pwedeng lumabas para na rin sa kanilang seguridad. Tahimik siya mga hapon hanggang umaga, tapos biglang sumabog na naman ulit. Wala kaming supply masyado ng tubig dito. Ewan ko kung yung gas namin sa oil, baka mamaya wala na rin. At yan ang balita mula dito sa Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Ito si Star DJ Jessie and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, yung pagbabawal sa mga ipinupost, isinasa publiko ng mga sensitibong video ay lalo pa hong hinigpitan. May mga naaresto na rin daw dun sa Middle East. Kaya ingat-ingat mga kabombo at mga ka-Star Nation. May nakalap na impormasyon ng Star FM Zamboanga. Naglabas ng mahigpit na babala ang Ministry of Interior ng Bahrain hinggil sa pagbabawal sa pag-post ng mga video at impormasyon sa social media na may kaugnayan sa mga sensitibong kaganapan sa bansa. Ito ay matapos ang ulat na may 2 individual na ang inaresto ng mga otoridad dahil sa paglabag sa nasabing kautusan. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Zamboanga kay Marco Dalama, OFW sa Bahrain, naging mas mahigpit ang pamahalaan sa pagsubaybay sa mga online post, lalo na ang mga nagpapakita ng mga lokasyon at kaganapang maaaring makakaapekto sa seguridad. Ating pakinggan ang kanyang pahayag. Pinost naman po ng mga Bahrain sa Bahrain News po, 2 po yung nahuli ng Bahrain government police. Bawal din po talaga. Actually, bawal mag-post. Kaya ako tumigil na rin ako mag-post. Yun nga, hinulit. Meron na pong nahuli pag-upload ng videos. Kaya sinabihan ko rin yung kasama ko na paki-delete na lang yung videos na in-upload. Kasi kitang-kita nung kasama ko yung yung drone na mismong sumabog sa Era building. Pinost niya. Sabi ko, delete mo kasi baka makulong ka pa niya. Binigyang diin din na ang pagbabahagi ng mga ganitong content ay maaaring magresulta sa pagkakakulong. Kaya mahalagang sumunod sa mga patakaran ng lokal na pamahalaan upang maiwasan ang anumang problema sa batas. At yan ang ulat mula dito sa 93.9 Star FM Zamboanga. Ito po si Star DJ Miles and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Ang Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration sa Region 7 nagpatupad na ng emergency plans para sa mga overseas Filipino workers mula sa Central Visayas na apektado ng tensyon sa Middle East. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng karagdagang detalye dyan sa pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Nagpatupad ang Department of Migrant Workers 7 at Overseas Workers Welfare Administration (OWA 7) sa mga planong pang-emerhensya para sa mga overseas Filipino workers mula sa Central Visayas na apektado sa kasalukuyang tensyon sa Middle East. Sa kasalukuyan, ibinaba ng DMW 7 at OWA 7 ang kanilang high alert status at contingency protocols upang matiyak ang kaligtasan ng mga OFW at upang hindi na din mabahala ang kanilang mga pamilya mula sa panganib ng mga insidente na kinasangkutan ng mga OFW mula sa Central Visayas na apektado ng tensyon. Alinsunod dito, mayroon ding mga OFWs na papunta na sana sa nasabing bansa ang na-stranded sa Mactan International Airport dahilan upang nagtayo rin ang DMW 7 ng help desk o kiosks na magsisilbing kanlungan para sa mga na-stranded na pasahero. Gayunpaman, batay sa ulat ng OWA 7, walang naiulat na pinsala o pagkamatay ang nasabing kaguluhan sa mga dayuhang bansa sa ngayon o zero casualty ayon sa mahigit 33,000 na mga OFW na nasa apektadong lugar ng mga bansa sa gitnang silangan mula sa Rehiyon 7. Samantala, ang DMW ay mayroon ding mga team na nakastandby sa MCIA upang makipagkita o tumulong sa mga nakabalik na OFW upang mabigyan ng tulong. Ito ay sa pamamagitan ng profiling, emergency accommodation, libreng pagkain at transportasyon patungo sa kani-kanilang mga probinsya sa Rehiyon 7. Ayon naman kay Joaquin G. Lucero, ang Regional Director ng DMW 7, nagsagawa sila ng coordination emergency meeting kasama ang OWA ngayon at ito ay naglalayong tugunan ang mga alalahanin na dulot ng insidente sa Middle East. Kinumpirma rin ni Lucero na nakaranas sila ng malawakang pagkansela ng mga flight mula sa mga international airports simula pa noong Linggo, Marso 1. Kaya naman, inutusan ni Lucero ang team na kanilang binuo na tiyaking mananatiling bukas ang facilitation center upang magbigay ng tulong sa sinumang OFW na nangangailangan nito. We have opened our kiosk and our MWAC. We have open communication to our local government units. In fact, I had launched a program which we called the One Window Bayanihan Assistance Program, wherein we tapped local government units, particularly the provinces. Mula rito sa lalawigan at lungsod ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa Pilipinas man o maging sa ibang bansa at maaaring tutukan ang ating mga balita at impormasyon hatid ng 32 fully digitalized stations ng Bombo Radio Philippines. Samantala sa digital platform, available naman mga kabombo through Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. At dyan sa Northern Luzon, masusubaybayan ang mga balita at impormasyon sa pamamagitan ng ating mga himpilan. Unahin natin, dyan sa probinsya ng Isabela, nariyan ang Bombo Radio Kawayan. Habang dun sa probinsya ng Pangasinan, Bombo Radio at Star FM Dagupan. Sa bahagi naman ng Cordillera Administrative Region, nariyan naman ang Bombo Radio at Star FM Baguio. Habang sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi. At sa area ho ng Metro Manila at mga karatig na lugar, narito naman ang 102.7 Star FM Manila. Diyan pa rin po sa may Luzon, maaari nyo rin pong tutukan, partikular na po sa may Cagayan Valley Region, ang Bombo Radio Tugigaraw. Habang diyan naman po sa may Ilocos Region, maaari nyo rin pong tutukan ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang diyan naman po sa Bicol Region, nariyan po ang Bombo Radio Naga. At mga kabombo Caster Nation, bago po tayo magtapos, muli po namin kayong inaanyayahan na samahan po kaming nalangin ng Orasyong Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us
from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Unahon nato nini kay epekto ini sang 5.0 magnitude galinog nga nagtayo kagabi diri sa aton sa palibot sang syudad kag probinsya man sang Iloilo. Pila ka mga universidad kag bulutuan ang nagkanselar sa ila sini iyang klase. Bangod man sa pag-checkar sa ila sini iyang mga building, pag-checkar sa ila sini mga hulot klasihan kon bala mayara sang natuga sining damage kag kung ano ang extent sang damage nga natuga sining 5.0 magnitude sining linog sa bahin sa Iloilo City or Iloilo National High School. Nakitaan sang mga litik pero nagpayag diri ang ila sining iyang pamunuan nga ang klase pwede na makabalik buwas ngadlaw kay manageable man ang mga cracks kag litik nga nakita. Inalibot man sang Bombo News team ang pila ka mga proyekto no diri sa bahin sang syudad kag probinsya man sang Iloilo. Kung bala kumusta naapektuhan bala ini sang paggaluntad sang magnitude 5 sini iyang linog. Standby sa aton sini karon iyang mga kabombo. Sa balita naman karon ni Bombo hana anda sa direktamente sa bahin sang Iloilo City Hall. Ginpanigayon sini ang regular session subong adlaw kag dito may yara sa mga lihok diri nga magapanigayon sa investigation in aid of legislation sa sining problema sa bahin karon niya sang pagkapaslaw sang majority sa mga barangay sa pagpasa sa ila sining annual budget. Kag subong man naistoryahan sa bahin karon iya sang sesyon ginaduso diri ang pagpabayad sang parking or pay parking sa duha sini ka mga bag-o nga merkado diri sa syudad sa Iloilo. Ang ila sini nga rooftop. Ang Iloilo or ining SM Iloilo Central Market kag SM Iloilo Terminal Market. Pag ginaduso diri sa City Council nga pabayran sini ang pag-parking dira or magapanukot sang parking fee.
Istoryanta ni karon sa aton man sinipreni nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udo. Check man naton sa aton sini nga pagpangalagad later on ang dugang sini nga mga balita kag impormasyon, and of course sa aton sini karon nga mga kasimanwa now nag-umpisa na ang pagkolekta naton sang por pagbato naton sang inyo siniya nga mga entries para sa Buena Mano Salvo Year 20 promo. Araw-araw balde-balde pa-premyo na may cash pa. Nagalapot sa 8 million pesos total prizes nationwide ang nagulat sa imo sa Buena Mano Salvo Year 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Paano magpasakop? Hindi lang kay isa, dua, tatlo, no? Madamo sang pamagi, agud iya nga ikaw ang magdaog. Gani standby kay patpato naton sa Dilmadugay, diri man sa aton sinipaday niya nga pagpangalagan. Check naton na this time si Bombo Jomar Villa. Manageable lang nakita sini iya nga mga cracks sa Iloilo National High School, rason nga magapadayon na ang klase nila buwas ganlaw. Kumusta naman ayhan ang mga project sa palibot sang syudad kag probinsya sang Iloilo? Bombo Jomar sa report, please go ahead. Bombo Champ, no? Nagpatikayon diri karon sang inspection ang pila ka mga katapo sa Department of Public Works and Highways sa mga proyekto, no? Diri sa syudad, especially di mga establishment. Kasunod ini karon sa sining linog nagluntad diri kahapon sa may syudad sang Iloilo, no? Sa aton sini ka mga kabumbo sa diti na eksperyensyahan ang baskog sining epekto lakip man sa bahin karon sang probinsya, no? May mga pila ka mga establishment, pila ka mga struktura kangay kay nasa area sang San Pedro Molo ngati ang ila sining part to sang haligi, no? Sang gym ang nakitaan sang dako sining litik kag hambal dito sang barangay officials nga daw delikado gid, no? Ginsiradhan nila na temporaryo kag wala gin pagamitan sa pila ka mga residente nga ara sa nasambit sila karon nga barangay. So magluwas sina may pila sila ka mga blutuhan ang nagpatigayon sang sining assessment, no? Especially sa area karon sang Iloilo National High School nga ti subong gin suspend anay ang face-to-face classes sa mga estudyante. So gin-check naton sa nasambit sila karon nga blutuhan. Natigayon nato diri mapakingutan si Ma'am Delora Fantilio ang principal 4, no? Sa nasambit sila nga blutuhan. So sa tungdan kasunod sang sining linaw kahapon, actually game mos na sa kuntani kahapon, no? Pauli Bombo Champ tinabtan niya ginto kahapon. Gilayon man sila nagkinaran-karan ni, no? Ti mayo man sunod sa tungdan, waisan record sining napilasan o kon napiktuhan, no? Sa sining nasambit sining insidente. Gin decidean kagabi nganti sa subong hindi pagbabalik ko na makbataan kag i-assess ang nasambit sining area kay sa nasambit sining eskwelahan may mga bulutuan o kon mga struktura nga century old kon mga dugay na bla, no? Taga pila na katuig iban sini mga 1940s pa kuno bumutsa pati pati bata sini, no? Ti sunod sa tungdan delikado basikon may litik o kon di pwede nga matiniran so gimpases ini sa taga DPWH, no? Ang nasambit sini karon nga mga eskwelahan ti sunod sa tungdan may nakita, no? Nga mga litik sa sining pila ka mga buildings pero sunod sa iya ang litik sini hindi tama kadako kag way man sang kabalakan o kon dumawori abi sila nga basikon makulaps ang nasambit sining building. May litik siya pero do buhok lang gani kuno kadako mo, no? Ang litik sini ti sunod sa iya mayo man kay tigin patigayo ng assessment kag ang initial sini nga way man sa dako sa kabalakan ang mga estudyante. So sunod sa iya ang pagpatigayon sining suspension subong lang gid hasta kagabuas magabalik na, no? Sa normal ang klase. Way gin pasugtan nga ti kun i-open sa hapon o kung pabalik ko ng mga estudyante kay kalabanan sila alin sa probinsya sang Iloilo. So gin takamayo nga pabuwasan na lang kag ang subong ti arat nila sa alternative delivery mode
o kung EDM kung paano nga ti mapasige man sa gihapon na pisar nga suspend ang face-to-face classes sa sambit sila nga eskwelahan. Aribla si Ma'am Delora Fantilio, ang principal for sa Iloilo National High School. So, good morning everyone. Actually, first hour in the morning, ang aton nga engineer sa Schools Division of Iloilo nag-check na sila palibot tanan nga buildings, no. So far, wala man sila gid sing may nakita nga daw dalagko gid nga mga cracks or so whatsoever. Kay may ara na sila nga daan nga daw existing nga mga gamay-gamay nga mga cracks sa mga buildings naton. Pero so far, daw ay man gid sang dalagko nga nagdugang nga mga crack sa building tanan nga mga buildings naton sa Iloilo National High School. So in short, may electric pero gamay. May ara pero mga gagmay lang gid. Sa dini nga building tama. Dira gyapon ni sila sa Pagcor 1 naton, ara gyapon sa Pagcor 2, tapos sa mga TBL nga building naton kati mga high rise ni siya, mga tag 4 story building. Tapos ang sa mga aton iyaya nga 1 story building ti daw wala sang may ara nga mga nakita. Gamay ang mga hairline siya nga nagdulugang so far. Okay, why man ka nakita nga daw nagkala-dagdag din nga mga debris o ano? So far wala. No? Wala. Kita sa amo sila nga case diri sa Iloilo National High School. Mga building na to, ano to mga century old na may? May ara kita nga mga century old. Ang ini ang Gabaldon building, this is a century old building. May ara kita nga Santiago building, ti dugay-dugay na mga 1907 ata, pero so far do mo na siya mga buildings naton nga daw wala kita sa nakita nga mga cracks. Okay, so matinoy nga galing no, dugay na sila. Okay. Ini mga 1947 ini, mga 1930s. Before war. So bangod nga sa assessment sa manageable man anong matabon sa klase? No. Actually, we will have to go back with the normal classes starting tomorrow. Nami man tani kung subong galing kay ti daw ka hindi siya naton manage nga pabalikon ang kabataan kay mga bata balaan di sa Iloilo National High School coming from the different municipalities. Ti daw kalayo na sa ila so we will have to resume classes tomorrow. Tanan regular na boss? Yes, regular na. Diri sa inyo basta may na-record nga daw na pilasan o ano kasunod? Wala man so far. Wala. Ikaw kahapon doon experience mo kuno mga agad? Ari pa ko sa eskwelahan, no? About to go out, ara lang sa sagwa. Ti batyagan gid nga ti mga kabataan gin-try lang naton pagwa tanan para at least for their safety man. Wala man siya doon panic kahapon or ano? May mga bata gid tayo nga nagasyagit-syagit man do hindi mo gid na maibitar may mga amo na, pero so far wala. Na manage man sila papanaog sa building and at the same time na manage man sila pagwa nga wala man sang mga casualty kita. Si Ma'am Delora Fantilio ang principal for sang Iloilo National High School. Magluwasin na bumbutsamp no ti sa tungdan kahapon observe yaman nga ang pila sinig mga estudyante ang nagapatigayon no sang duck cover and hold no kay ti ang amo sina nga amo sila nga pagtudlo sa ila agin introduce na sa ila prior pa man ini nga nabatsagan sining linog no ligat pa na sining mga binulan ti suno sa tungdan epektibo gid kay bala mo ti in case kun may mga debris nga magkaladagdag ting iban makabuligid ang pagpatikayon sang duck cover and hold sang mga estudyante sa tion niya sang linog. Although nga may pila sini ka mga do nagkasilinggitan at siguro do na kulbaan pero ti suno sa iya na manage no kag pasalamat gani way man gid sang may napilasan kay balan mo may mga na sila no may mga building nga mga matagas no taga third floor ang katason sini no ti ang iban sini mabatyagan gid kun atak pa sa ibabaw apo na nga nagserinigitan ba ng iban kag ti pasalamat gani sa kabilugan nga way man gid sang may napilasan sini o kun injured no sa sining nabatyagan sining linog kahapon sining adlaw bumutsamp magluwas sa nasambit sini karon nga mga kung nasambit sini karon nga eskwelahan pilaban sini ka mga bulutuan ang nagpatigayon man sang suspension no sang klase alakip ang University of San Agustin
kag ang isat yung main campus sa may probinsya sang Iloilo ang suspension amo sa may Vanuatu sang gimbal ng sentro gid morning class only ang sa may Uton Tigbawan tubungan kag sa may isat yung Miagao campus sa sining suspension bangod sa sining epekto man no nga nabatsagan kahapon sa bahin sang First District of Iloilo Bombocham. So magluwas sining mga eskwelahan nga na-mention naton, gin-check naton ang iban sining mga infrastructure projects no diri sa may syudad sang Iloilo. Ila binigit ang bahin karon sang Ungka flyover no kay balamot yung Ungka flyover sa nagligad sining mga tuig na kitaan nga do may movement ang haligi tinaw ay pagani ya sang no ay pagani sa linog. So bangod sa sining mabaskog sining linog kahapon gin-check naton ang istruktura kung balati kamusta na basi kung may makita sining litik o kung ano sining mga epekto no sang mabaskog sining linog kahapon sining adlaw Bombocham no. So may pila kita sa nakita sining litik diri sa may area sang before ka na maka-approach no sa intersection kung halin ka diri sa Iloilo City antes ka makalabot sa intersection makita mo na siya sa may ibabaw no sa kilid gid sang giragyan sa masalakyan sa babaw tadlong na siya sa gasolinahan no isam na nakbilong gasolinahan mo kung pakadto kas pabiyabla before sa intersection dira sa imo sining tuo may litik siya no nga nakita kita Bombocham siguro ang kalabaon sang litik siguro more or less mga susubra mga masusubra posible sa mga 2 o kung nasusubra 2 metros ang kalabaon sini nga litik tapos tunga sina do may nauklab sining semento bla sa aton sini nga mga kabombo pero gin pamangkot naton ang pump boy adra sa tubang sa piak sang sining flyover based sila sa observation nga madugay na ina no nga nakita sining litik pero ang naobserbaran na nila nga do na uklab lang yung semento kasi una litik lang mo no ti subong makita na kuno do may uklab sa tunga bla sang sining litik suno sa tungdan so posible ang nauklab to ang tuga no sang paglinog sini kahapon sining adlaw pero suno sa iya nga assessment do ay man gid sang do na record kabi nga do may nadagdagan nga debris no o kun may naigo sini kasunod sining nabatsagan sini nga mabaskog sining linog Bombocham kay kunati kun may ara sang do dako sin kablakan basi kun ginuntat na ang paglabay sa masalakyan pero sige man sige hapon ang operate sini no so gin check ta pagid magluwas sina da nga side nakitaan man sang litik sa piyakla sini no sa timbang sini nga side sa wala naman kun halin ka sa pabiya pakadto ka sa city dra na sa mga side no pabalik na sa aton sini nga mga kabombo kun i-picture out mo sa timbang nya lagid no sa piyak lang gid nga side sang part sang flyover Bombocham may nakita man sini nga litik tubang naman ni siya sang money remittance no dira sa sambit sini karon nga lugar doplo pareho man ang kurit nga litik kaya do nagapalaba man no kung aton sini nga maobserbaran nagapulop mangkot kita to sa security guard ang iban sini do di na nila ma-recognize kung ang litik ni subong lang or dugay na kay do hindi man gid abing makita mo no kung maglabay ka da unless lang ti kun galakat ka gatanga ka makita mo no ti suno sa natungdan o kung sa pila pagpupungusisa naton sa lugar do medyo malipod siya no kag hindi mo makita kung kung di mo makita kung normal ang binga nagapanglakaton ikaw adra sa nasambit sa ding lugar pero base ilang pag-observe no way man sang do na sa do na batsagan sila nga do nag-crack kagabi o kung sa sining pagluntad sang linog bisto sa pagplumangkot naton sa lugar kag do ay man sang may na kita to abi nga do may nadagdag sining debris kay ang litik sini do kurit lang bla Bombocham sa nasambit sining lugar pero ti ko latawon mo sa imo sining mata tama ka visible no kag ma-identify mo dayon no nga may litik ang kilid sang sining nasambit sining flyover sa ton sini ga mga kabombo so gin taniya no nagpakiangot naman kita diri
sa DPWH kung ano sini sarang sini nga mahimo kag makapatigayon sini sang initial assessment no sa sambit sini nga lugar inati kun dugay na gidman bumutsam kay ti sa pagkabalota basta kun may mga makita sini nga damage do gina-repair man nila dayon no ligad to may gamay lang oklab pagkahapon gintapalan dayon mo no sang mga kontraktor kung sa sining kontraktor sa aton sining mga kabumbo kung sa part man abis sang DPWH ang maintenance ni no sang nasambit sini nga proyekto. Perti lang taon ta no kung ano ang mangin assessment sini kung balati dapat kahangawaan o kung away magid sa dako sini kahangawaan sa sini mga nakita sini nga litik sa kilid sang ungka flyover sa kopaya sang distrito sang Haro no bumutsam ang yaning nasambit sini nga project kasunod sa nabatsagan sini nga linog kahapon sini nga adlaw. Bumutsam sang ang pinakaulihig nga linog nga nabatsagan naton diri sa siyudad sang Iloilo, Bombo Jomar, September 30, 2025. September 30, 2025. Amuning pinakaulihi nga linog siniya nga na batyagan diri sa siyudad sang Iloilo. So, after that, may mga reports nga ginpang digaman sa nagkalain-lain sini nga ahensya sang gobyerno sabay na bisang local government unit kag sabay sa Department of Public Works and Highways pila gani nga mga ginabantayan sina diri. There was a time muna ang pila ka mga building didto nga daana sa bahin sa Iloilo National High School ang Hall of Justice, hindi ba na agyan mo man gina ang Hall of Justice Bombo Jomar pero mga may transaction dito, may normal ang operations or anong natabo? May limit lang anay sa pagsaka kay may assessment kay na ginapsugtan lang mga empleyado bumutsam pero ang ang office ya do ay man sa gin cancel abi sa mong adlaw ginpauna lang sulod ang mga empleyado no so lang taon tani ko ano mangin nangin resulta man kay ti don di lang man na abi normal man o kun di lang bag-o kay ligad may mga nakitaan man na isang litik ang nasambit sa ning establishment o kuning Hall of Justice sa Bumbutsam. Lately kay gapon nagluntad ang linog. And as per reports man gani, pila ka mga bag-o sini iya nga mga building man, particularly ang na-report kid ang Iloilo Central Market. May mga litik dito nga nakitaan. Bombo Jomar sinigi lamang nga aga. But sige lang kay check ko na karon with the bombohana andasa. Pero sa bahin sang ungka flyover ining mga litik do dugay naman ini Bombo Jomar hindi kay nagdugang ining litik bangod sa 5.0 magditsyon nga linog. Amo gani no. So muna ang tong mga information naton nga iban tinagambal nga dugay na tapos ang isa to kalitik nga nakita do nag-uklab lang kuno ang parts ng simento nga siguro do gamay mo lang no ay ganito gamay man nga litik gabuhok man ina may nauklab lang or whatsoever kinanglan sa gyapon check yaron ini particularly sa nga Department of Public Works and Highways ang iya sining estado dira no para nga makasiguro kita kag hindi na kita balaya nga magpangalang-alang pa or magkabalaka sina dira Bombo Jomar hindi lamang kay sabahin karon sa ungka flyover kundi ang tanan sini iya nga mga nagatindog sini nga mga building sa palibot sang syudad or sa probinsya man sa Iloilo nga masami ginapadulungan, ginaagyan, ginatiniran sang mga kabumbo naton. Amo gani no so lang tawon tani okay lang na karukon ang litik ya basta kun mga finishing labla Bumbutsam no kasi pwede mo yan kapul-kapulan mo pero ti kuno pag-on yang pag-finishing mo yan hindi man yan dali-dali malitik mo no ang pila sini ka mga
establishment kun ini mga estruktura diri sa may bahin karon sang syudad sang Iloilo, Bombocham. Kun nantawon ta ang mga building gani diri sa downtown area duay man sang dako nga mga litik no. Pero ang pila ka mga project ni ti bago pa lang, pila pa lang ni may pulok tuig no. Ang tukina sa may San Pedro Molo ti ang ungka flyover pila pa man tuig no. Kag ang pila ka mga mga establishmento ni mga struktura diri sa may Iloilo, Bombocham. So taon ta no kun mangin resulta man sini sang sang assessment sini Kardugang. Samtang nga naga-report ka, Bombo Jomar, may information magkita din nga nabaton nga nakabatsyag sang aftershock dito iya sa bahin karon iya sang gimbal. Lauman tagin man ining mga aftershock sa aton sinikaron iya nga mga kuturan. That is why nga dapat pasiguraduhon naton ang structural integrity sang mga sang mga nagatindog sinibla nga mga infrastructure para nga masiguro naton nga way sang lusod o hindi magkalarumpag kay kadelikado, Bombo Jomar. Yes. So amo na no, mayo gid ang ati ma-assess anay kun mas mayo kun hindi anay pagtiniran sa mga tabo no, hasta nga ti ma-declare kag kun ma-repair ti mas mayo gid no kun makitaan sang dako sini nga damage. Bombocham ining pila ka mga istruktura kasunod sining nabatsagan sining nga mabaskog sining nga linog. So diri sa aton duay man na kay diri kita sa isa ka diho way man di sa nabatsagan kita ding do abi do pagtayo gamay urano sini Bombocham. So posible dito lang sa my first district no sang Iloilo. Dira sa imo duay man no. So far Bombo Jomar duay man. Okay so muna no ang iban sini lang tawon ta kabay pa nga ti way na sa mga aftershock sini no nga mabatsagan kita diri sa syudad mo man sa bay probinsya sa Iloilo, Bombocham. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report. Sa aton sini karon nga mga kabombo, ang importante man lang sinadri ko may mga nagluntad sini nga kasubong sang linog kag medyo malapit-lapit diri sa aton. May mga nakit-an sini iya or may mga nasiplatan sini iya nga mga cracks dira kung ano man sini nga tugas ang linog. So i-check gid ang structural integrity sang isa iya ka edipisyo abi no sa aton sini nga mga kamuboy isa ka struktura para nga mapasiguro naton nga safe pa ina kay way kita makahibalo sini banwa no kun base pagkadugay-dugay pahilayo lang gulpiada lang mag rosdak malusod or whatsoever pahilayo lang no sa aton sini nga mga kabumbo. So dapat mayara gid sang mapakita man kag may assurance man sa bahin karon iya sang aton sini nga mga ahensya man sang gobyerno no sa aton sini karon nga mga kauturan no ti ining Igpaho Elementary School grade 3 classroom 4 5 and office no may mga cracks nga nakita sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Ining report from Municipality of Tubungan ini sa aton sinikaron niya nga mga kuturan na ginplastar nila dira may mga cracks mga biyan. So naglabot karon sa 125 if I'm not mistaken no ka mga bulutuan diri iya sa bahin sang Iloilo ang nag-cancelar mar or nag-shift anay sa bahin sang ila sining modular or alternative learning rather no para iya makater ang mga estudyante kag ma-address ining issue karon sa sining damage nga natuga sang 5.0 magnitude nga linog kahapon. Sa aton sinikaron iya nga mga kauturan.
28 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Pagbalik nato na banwa dugang ang mga balita kag impormasyon. Diri man sa aton sining pagpangalagad. Hibaloon naton ang pagpatigayon sa investigation in aid of legislation. May kantanan sa sining so-called budgetary crisis bangod nga majority sa mga kabarangayan diri sa syudad sa Iloilo wala makasumiter sa ila sining annual budget. Kag ginaduso man sa City Council sa karon nga may pay parking sa rooftop sang Iloilo Central and Iloilo Terminal SM Market. No, sa aton sining mga kabumbo. Balikan tayo ni matapos ang bilang kaimportante nga mga pahanumdum. Practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 1 to 7, 2026. Ang March 6 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees ng Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love, ang ikahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, amo ang ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa March 6, 2026. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Rock songs and many more will all be yours sa Marso 7, Sabado, kaupod ang Val Trouble Band sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa March 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabi na gid subong nga ang aton pungsod ang yara sa tunga sang mounting political uncertainties. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa go sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natunggan kag solusyonan, ipabombo! Ipabombo! Diri lamang sa number 1 and the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligad sa takna. Siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Hana Andaza. Ang investigation in aid of legislation maumpisa sa masunod sining simana. May kantanan sa sining pagkapaslaw sang majority sa mga punong barangay nga magsumiter sa ila sining annual budget nga ginakabig ani iya nga budgetary crisis. Kag subong man nga regular session ginaduso dire gina-propose nga pabayran ang parkingan sa bahin karon iya sang rooftop sang Iloilo Central and SM Terminal Market. Mga bag-o naton sini nga merkado publiko bla under a private public partnership with the city government. Si Bombo Hana Andasa may mga balita na tipon sa Iloilo City Hall. Bombo Hana sa report, please go ahead. Masunod nga mag-umpisa na sa masunod nga semana ang ining investigation aid of legislation nga patigayonon sa Iloilo City Council sa pagtango naman sa Committee on Appropriations regarding diri sa mga annual budget 2026 nga wala diri nakapasa ang 93% sa kabarangayan diri sa mga syudad sa Iloilo, Bombo, Cham. Sa ulihi sini nga data
ang yara lamang sa 12 ang nakapasa diri ka mga kabarangayan. But as of the update man diri ni Councilor Rex Marcos Sarabia, ang chairman sa nasambit nga komitiba ng dugang na inisang duha o kunangin 14 na ang nakapasa sa annual budget for 2026, which is dako man diri nga budig sa kada kabarangayan agud nga mayara sa mga programa, proyekto kag mismo nga make sure kag mahatagan sa assurance ang mga barangay officials kay may mga honorarium o konsuldo ini sila nga pagakuhaon Bombo Cham kaangot sang ining annual budget for 2026. Ang hindi gusto man ako niluyag diri sa nga konsehal nga ti ma-reenact naman sa liwat ang ining mga nasambit nga barangay officials kay pila na katuig diri nga nag-reenact lang ini sila may miyara sang mga kabarangayan nga makapila na mag-reenact lamang. So ini ang solusyon nga nagit-an man diri sa nga konsehal nga ti mas maayo nga mayara gid sa nga pagsulundan kag restriktuhan diri kag maimbestigahan kung ano ang mga main reasons diri sa nga sambit man nga mga punong barangay kag barangay officials nga wala nakapasa sa annual budget for 2026. Dalaman diri ang mga development plans man sa SK Council nga wala diri makapasa Bombocham sa bahin man sang konseho kag ini man ang mga ginasuporta man sila knowing nga gamay gid lamang ang numero sa SK Council nakapasa man sa development plan for 2026. Sa rason man diri sa konsehal nga tiamat-amat diri nga tipon pa ang mga initial info sang ining mga kabarangay nga wala diri makapasa kay mayara sang mga wala mating over sang maayo ang mga dokumento may ara nga ang mga barangay treasurers and barangay secretary ang wala diri mating over sang maayo man sa next no nga nagtungko diri man sa ilang pwesto punong barangay kag paidalom na sa barangay Kagawad Bombocham. So isa man diri sa manakit-an kag gininvestigahan sa bungman sang bahin sa Committee on Appropriation, Committee on Youth and Committee on Barangay Affairs sa gaupod diri ang tatlo ka komitiba pagpanguna sa ining investigation and aid of legislation na padagayonon sa masunod nga semana. Exact man diri gin pagka-clarify naton diri kay Councilor Rex Marcos Sarabia kon ano diri ka matuod kay may mga punong barangay nga nagrason man nga mayara sang revision o kung madugay diri ang revision sang mga na state nga annual budget abi nila and dalaman diri ang mga wala pag coordinate sang insakto o kung wala diri matapos sabi ang ilang na plano rason nga sa mga delay no ang ining ilang mga nasambit nga annual budget sa tuig 2026. Tidiri gin sabat man diri sang konsehal nga supposedly sang Disyembre pa lang tapos na ini ang ilang annual budget kung makapasa na ini sila for the year 2026. So ini lamang isa man sa mga panindugan gid ni Councilor Rex Marcos Sarabia nga ginobra niya diri ang matutuod kag apisan nga mayara sang iban nga mga punong barangay nga base magsakit ang buot diri man sa konsehal tigil sa bato sang konsehal nga trabaho ini kag kinahanglan nga dapat i-comply nila ang ining mga annual budget like for 2026. Diri man sunod diri sa konsehal nga ang depende pa sa ining investigasyon resulta sini kung mayara gid man sang sanction o kon penalties nga mapatigayon kag mapatuman diri mismo sa ining mga barangay nga late na nakapasa kag wala nakapasa sang annual budget Bombocham. So dugang impormasyon irawati naton ang nangintahayag ni Councilor Rex Marcos Sarabia. Kung madumduman naton sang ligad na si man na nagpasar kita resolution nga magapatawag sang investigation and aid of legislation parte sining widespread budgetary crisis sa aton na syudad. Naka-joint referral ini sa Committee on Appropriations, Barangay Affairs, kag syempre ang SK. So by next week tingguan nato na makasugod ng ato na investigation. Iti subong nga si man na may ara kami official travel ang mga members ng City Council. So as soon as possible, kay nag-meet naman kami ni Councilor Irene Ong, ni Councilor Implica, no, SK kagato ng mga barangay representatives, nalipay gid sila nga
may initiative ang City Council agad masolusyonan ang inin na problem kay kadamo sa bottleneck sa hindi lang gid squarely sa problema sa kapitan or problema sa mga treasurer or what. Kadamo sa mga bottleneck sa proceedings. So plansahon naton ang inin na mga yukot-yukot kumbaga sa aton na proseso. Is it true, Councilor, nga hinatagan sila sang COA sang 2 months pa nga allowance to pass the annual budget 2026? Sa ina na party, hindi ko familiar. Pero given na December pa lang dapat, December of the previous year. For example, kung 2026 subang calendar year, 2025 December pa lang, pasara na dapat. Kay karon ma-reenacted budget ka mo pagtapak 2026, so meaning say tanan nyo to ng mga appropriations sa program, wala na hindi na mapuslan. So kung may mga social services kamo hindi na mapuslan. No? So bago naman dapat ang budget for 2026. So kung 2 months, linyet na kaayo. Linyet na. Councilor, while the intention of our ordinance is to really help sa mga barangay kapitan at sa mga SK, but since inambal mo nga malawang yung panahon nga katabo, are we looking also at look into the liability of non-passing their ordinance for the quite a long time? Precisely we're looking into that. Ang gina-consider nato na idugang na provision is the automatic review clause. So kung may delay, for example may fixed period na 6 months na delay, we will categorize that as severe delay. So dako na nga disadvantage kag injury sa mga pumuluyo ang severe delay nga na inisya ko lang na So we will make an automatic review clause. So kung may possible na administrative sanction sa 6-month delay or whatever na period na delay, mapilitan gyud ang City Council mag-impose sang penalties if miyara sang findings of administrative liability. So but then again, maliban I rest assured nga buligan ta gid ang mga barangay kag SK, not to the point nga personay bala na nadating we have to acknowledge na mayara sang human errors human and policy errors sa ining proseso. So ginalantaw nato na streamline nato ang planning, imonto na lang checklist na system mapili na lang bisang shopping list na lang ang mga kapitan. Let's make it simple. Maobra kita templates dugangan naton sang continuing education, dugangan naton sang technical staff nga mag-alalay gid sa ato na budgetary process. Butangan naton strict nga budgetary calendar kag madamo pa sang ato na mga dugang na daang, as I mentioned before, the barangay budgetary reform fund na kun diin makadraw kita sang legitimate na funding para sa ini na program. For clarity lang, na batian ang nanging pahayag ni Councilor Rex Marcos Sarabia ang Committee Chairman sa Committee on Appropriations ng CHAM as of the update man diri sa annual budget for 2026 ng mga barangay diri sa syudad sang Iloilo. Katulad sang isa to ka barangay nga na interview ta bangod sang kadamo sang revision amuning rason nga nadugayan sila sa pagsumiter sa ila budget. Now may mga plano pagid nga may mga idugang kag ibutang pagin nga mga bag-o basi kon maglibog pagin ulo sa mga punong barangay ni mo hana sa ton sini nga mga kabumbo I do believe kati na plastar naman ina nga daan pero ang pamangkot katingalahan mo nga 125 pila to gani 125 gid man out of 180 wala gid ya kapasa. 168. 168. Kulang pa ko gani. 168 gidyang wala ka pasa. Out of 180. Kay siling mo abi kung may delay gid man sa kung ano dira nga mga sitwasyon pulo 5. Pinakadamo na gid 20 pero niya 168 gid ano man, ang mga punong barangay come and go, nagabulos-bulos na sila, kabalo naman na sila sa mga pasikot-sikot, dira? Nga nagkaka-delay pa, anong itumuron kung tani anay ang kausa. Which gati, amo to gani, mayo lang kay nagdiga tong isa ka barangay kapitan, magluwas sina ano pagiragiban nga cost nga amo niya kadamo ang way kapasa sa annual budget. Magluwas sa way kapasa sa annual budget, damo-damo pa sa mga balayran ang mga kabrangayan
nagalabot si isa, duwa, tatlo ka tuig ang ila sining mga bill sa electric bill sini nila. Anong nagkakatabo nga hindi mabayran? Han? Amo pag ina bomba siya actually kaginalaman ini nga baluan ni Councilor Sarabia sa gibuno naton ini siya nga councilor may ara man sang mga barangay official kag barangay nga wala ini sila dali naga-office sa ila mismo nga barangay hall kag may mga balaydan pa ini sila. That is also added to the subject man nga ti pag-imbestigahan pagyed sa ining investigation and aid of legislation sang Committee on Appropriations. Kaya iyara man sa ining pag-revise bala, bambot siyam, what nga revision, basi isa ka rason, no? But then, hindi rin masabat direkta man sa konsihal, kaya lain-lain man rin nga office ang nag-review, yara sa City Hall, ang City Budget, City Accountant, kaga City Treasurer's Office mo mismo, o kung ano pagiging mga opisina, nga lakip na ang city planning sa ining pag-aproba sang ilang annual budget. Ginhatagan sang choice possibility nga daw checklist in form na lang bala. Like for example, para mahapos na lang. Oo. Okay, ginida nami na. All right. Like daw checklist in form nga daw kind of ang ini ang nangin na pathag ni Councilor Sarabia na daw for example before the project infrastructure dugang abi nga mga vehicles or para sa tanod within order or any other man nga mga project sira mong siya nga mas makapahapos pagid sa ila so that hindi na ini maliwat in future years mong all right. Sa dugang pa nga mga balita, ari kan diri sa Iloilo City Hall, diri naman sa bahin man sa regularisasyon nga ginapatigayon sa bunga adlaw supposedly Miyerkules pati mayara sa Philippine Councilors League, no? Ang mga konsehal man sa siyudad ng Iloilo nga magalakat ini sila man karon kag buwas nga adlaw sa Manila bambot siya mag-attend sa ining PCL. That's the reason why nga di subong ginapatigayon ang ining regular session. And lakip sa regular session diri amo man ang pagduso sang regulation ordinance sang Iloilo City Government sa Konseho ang ining ordinansa for pay parking policy sa rooftop parking of Iloilo City New Terminal Public Market and New Central Public Market sa idalom sang Public-Private Partnership o PPP. Nasa adiri sa ining regulation ordinance nga draft nila since nga first reading pa lang ginpresenta lang gid ni Councilor Sarabia and paidalom ini sa Committee on Ways and Means ug Committee on Market ang ining ordinance dali ang nabase man diri sa Section 17 of RA number 7160 nga naga-provide man diri sang basic services kag facilities for city kag public market kag iban pa nga mga enterprises. Sa Section 458 sang ining nasambit man nga code, nag-empower man rin yung local government unit, pinaagi isang ang panglungsod, agad nga makaestablisar sang mga merkado, kag maka-authorize rin sang operation of the city government. Makitaan man rin sa ikalima nga phrase, no, sang ining regulation ordinance, ang pagpaidalo man sa city government ng PPP sa 2022 with the SM Prime Holdings Incorporated as a private partner ang may contract madri as known as the lease agreement sa pagre-develop ng city terminal and the central market nga kung sabihin may yara man sang contract Management Committee o kon CMC ini man ang body nga nagkasabisar man diri sang PPP contract nga nagsulod diri sa Iloilo City Government kag SM Prime Holdings Incorporated nga sa pag-agree sang rooftop parking spaces of both markets shall be operated and managed by the private partner with 50-50 sharing of income sa Iloilo City Government less necessary administrative expenses. Ini ang nasa adiri sa ini nga ordinansa, but then sa bahin sang rate abi kung piladid man diri ang ibayad sa mga part dira sa rooftop, wala diri nakasaad sa ining regulation ordinance nga gin-present. So right after sini napasar man ini sa Committee on Ways and Means and Committee on Market and
subject nga pag-istoryahan kung pila diri ang maagrihan nga rate Bombocham. Sa dugang impormasyon, ipabati bala naton ang nangin na natabo man sa ining regular session sa pagkasarman ni Councilor Rex Marcos Sarabia. Public markets under the public-private partnership, otherwise known as a rooftop pay parking policy of the Iloilo City New Terminal Public Markets and the New Central Public Market of 2026 for appropriate action. For this item, would like to respectfully move to refer this item jointly to the Committee on Ways and Means and the Committee on Markets, where the Committee on Ways and Means shall act as the lead committee. So moved. Has been moved and seconded. Hearing no objections. Motion is carried. Right. Nabatian diri ang So, ano ining gwa niya for study report and recommendation? Nga gin-refer ini sa Committee on Ways and Means and Committee on Markets sa Bombo Hana? Yes, tama, Bombocham. Pati ang rooftop, ang mga parking dira sa rooftop kung gusto mo manindahan, abi, sa merkado kag orsaton sini nga Central Market. May dala ka nga salakyan, manindahan ka, kung why na to parkingan sa dalom, saka ka to, bayad kay, no? May pay parking mo. Amo na siya. Oh, okay. Pati ang sa dalom, may pay parking pag ginadri sa ulihi? Based diri sa ordinance sa Bombocham, only the rooftop Sa rooftop lang? Oo. But then, subject for review and recommendation madiri sang duha ka committee ang pag-istoryahan man diri kay ang rate kana diri wala mabutang man konti lagi man diri ang rate per free parking gid man sa bahin man sang rooftop sang duha ka merkado. Ang sandig sa proposal ang manukot, sino ang masukot sini? Ang ang SM na? Tapos, ang kita out of that pay parking, kung pananglitan nga madatigayon ini, tungaon, 50-50. Basi kung sa ulihi, manukot ang pumuluyo ni isang syudad sa Iloilo nga lantawon, ang breakdown sining pagpanukot, basi kung mambala man sila, hindi pwede ma-divulge na Amo pagid na Bombocham kay nga wala dali bala sa proposal version ordinance although for recommendation and review pa man ini. But kung maduduman naton last time sa tion nga nag-soft opening diri ang nasambit nga mga merkado kind of ginpromisaman or nagwa kami mismo diri sa pahayag ni LEO head Maricel Mabacquiao kag mismo gani ni CPMO Colonel Bansos nga free ang parking sa babaw or sa rooftop ng duha ka merkado, but then later on nakita naton nga giaduso na sa city government ang free parking for the rooftop of these two markets. Una-una free tapos subong pay parking. Ginaduso ang pay parking. Anyway, speaking sa Central Market, damo litik ginato sa Central Market nakita. May any statement from the Office of Local Economic Enterprise or the Office of the Building Official? As of the update diri Bombocham, wala diri naka-reply sa aton ang bahin ni Maricel Mabacquiao ang head pini, but then sa impormasyon nag-seminar ini daw for information naton na kada kadto naton sa mga opisina alin kahapon wala diri ang mga department head kay may seminar ini sila daw sa Haniway Balang Resort Bombocham. Parte sa anong seminara nila? Wala man diri gin sa isa sa mga staff nila but then daw 3-day seminar ini. India. Kinanglan tagin na yan mabalaan. Balaan mo ang kwarta nga ginagasto sa mga seminar ka department heads. Taxpayers money. Hindi ta na yan magpasugot nga balaan kita nga waitak balo. Kay kinanglan tang serbisyo nila kay ginapaswelduhan sila sa pinamalasan sa mga taxpayer, dapat sabat sila dayon. Hindi nga manago-nago pa.
kasimple man lang na mo, mangkot sang litik, inspeksyon. Yung tikuway ka mo ng inspeksyon, kaya ara ka mo sa seminar, anong mas labing importante? Ang hatagan sa inyong tulupangod ang inyong obligasyon o seminar? Ano ka-importanteng seminar nga na? Ibla mo buwan na? Oh. Do pariyo lang na bla nga, sir, inog sweldo namon subong? Ay, why pa ka pamirma tong si sir kay may seminar? Ang trabahante, mambal, ano to kay mas importante patublang seminar nila sang sa pirmaya nga pirmahan niya para makasweldo kami subong kay inobrahan naman ni namon. Ti daw mo amo man abla? Oh, ano ka importanteng ila to nga 3-day seminar? Oh, nga ginatago-tago pa kay duay man sa may manugid kung nag-ano sila to kag ano ang seminar nila to which ang ginagasto dira kwarta man sa taxpayer may tani kon naghalin sa bulsa nila. No, kay we would like to know kung ano na anong plastada kay hindi mo man ini pwede matago. Kay there was a time nga nagbuulan, busawak ang drainage dira. Oh? Nagkalaguba ang mga elevator. As far as I can remember sa aton sining mga kuturan, when was the last time nga nakabatsyag ang syudad sang Iloilo sang linog? September 30, 2025. Oh, September 30, 2025. Sang saan ginbuksan? Or partially may bukas seksyon ginbuksan sa may Iloilo Central Market October 30, a month after. October 30, 2025. Oh? Sa aton sino makabumbo. Now, namangkot man ako kung anong plastada. And then may information sa akon nga why pa kuno ya ang linog kagapon may litik na daan tugas ang naglinog sang mga nagliligad. Why man ini maplastar dis pumuluyo? Bisan maambal kita nga private public partnership ini, pero ang ara dira subong kalabanan mga estudyante, oh? Mga empleyado, mga kauturan naton nga nagapangumpra, tiluyang naton mahibaluan ang structural integrity. Iti, basko gani ulan, guba elevator, basko ulan, busawak drainage dira. Kung sa mga Bisaya pa, safety ba? Oh. Hindi sila yung makasabat kay masiminar sila ya? Bumbuhan na? Ano gid ang diferensya sang 5 ka minutos, 3 minutos, maximum of 10 minutes abi nga paghatag sa nagakigo nga pagtamod. Kung amo gina ka importanteng seminar, may mga tinawo pa man sila, may mga staff pa man sila siguro nga sara nga magkanto didto. Oh, to make documentation kag ipa-assess sa kung sino dira. Why get? Tapos ang balon lang nga sa nagligad pa na iyang litek. Ang ulihing nagtayog sa aton September 30. Ang porsyon sang opening is October 30, public market section. Oh, reopened. Oh, October 30, 2025. Ano man? Anong mas importante, ang seminar o ang salabton sang aton sini nga mga trabahante sa gobyerno, particularmente the city government? Ano pa sulabihon sini nila man? Gusto ko sang klaro nga sabat sinadra. Bumbuhana? Amo pag na Bomacham kay right after sa LEO ginpadulungan man naton ang bahin man ng Office of the Building Official to us Braderick since nga ini silang in charge sa pag-check right after sang linog kagabi kay mayara sang information nga yara anak ko na sa punch list ang ining mga crack dira sa facade sa Central Market ang ining punch list o ng mga daw for remodel pala sang proyekto lista sang incomplete o kung incorrect abi and ang contractor diri ang in charge Bombo Cham. So, ginpamangkot sa itong diriyang bayan sa Office of the Building Official, the same answer nga sa seminar man si Engineer Mavi Gustilo and rason nga tigitubang man kita sa ilang staff and we ask also kung may ara bala sang representative other than Ma'am Mavi Gustilo nga ti makasabat bala sang
assessment diri sa Central Market and other buildings diri sa Iloilo City because of earthquake, wala man diri Bombo Cham. Ate, pailayo lang ang sa paminsaron kung kabay pa hindi matabo. Anyway, di tani sila paguntatan. Ano ta subong adlaw, Martes, kagapon pa sa nagumpisa, no? Oo, ma-end na buwan. Ma-end man buwas, ti dapat by Thursday may sabat na ni sila. Para nga may justisya man ang taxpayer sa money nga daan nga gapanglakaak ng suktanay ka tax di dapat may justisya man nga kung ano may kinanglan ng problema sabat man dayon kay ti adlaw-adlaw ginapadulungan na sa tao mo damo estudyante na ti way takbalo sikon pay layo lang abi mo gamay lang na pero sa sulod to grabe giling kung ano man dira pailayo lang hindi ko pag i-mensionar on air pero tiyan mo na bla kung anong sa sulod sa imahinasyon mo na sumong diba siya mo na no munang ginalikawan naton nga matabo mong buhana. Yes, tama gid Bombo Cham. That's why we need assurance from them and Bombo Cham. Gusto. Mga balita nagikan sa Iloilo City Hall ini si Bombohana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kita Bombohana Andaza. Di ko may dako-dako kalitik tapos gininbisan mo mayong imong propiedad sa lakyan mo. Hindi itong parking bro. Kadlaw gis engineer sa tasyo. Anyway, lapaw naging ko sa latin sa aton sini nga pagpangalagan iban ng mga balita kag impormasyon. Bantayan sa iban sini Manusip Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco gabilin sa imo. Sang manay nga hapon, may God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean-up events. Likaw. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sa Plazuela de Iloilo. Billboard of activities for March 1 to 7, 2026. Ang March 6 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees ng Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love,
ang ikahatag sa tanan nga magabaton sa Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart, amo ang ila mangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa March 6, 2026, mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Rock songs and many more will all be yours sa Marso 7, Sabado, kaupod ang Val Trouble Band sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plus wala di Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa plus wala di Iloilo. Sa March 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabi na gid subong nga ang aton pungsod ang yara sa tunga sang mounting political uncertainties. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simpleng nga paagi agod Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan, yari na naman kita nagapangalaga. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program, March 3, 2026. Kumusta? Diin ka mo naglagaw. Anong natabo sa inyo kagabi? Diin ka mo samtang nagluntad ang linog. Hoping and praying everyone is safe, especially ang ato dira nga mga pinalangga sa Tigbawan kung sa diin dira gid ang epicenter. Bao kabay wala na no sa mga masunod pa nga mga haangay sina nga mga hitabo. But anyway, sa sining hapon malingaw-lingaw anay kita. This is Tita Regine again. Welcome sa kahapon lamang program today. Mag-continue kita of course sa pagdulong na naman sa inyo new set of stories para sa aton tanan, aton nga kalingawan kag aton man kuhaan sa mga bits and pieces nga mga inspirations, guides sa ating mga buhi or even motivations and encouragements. So sa inyo man nga mga istorya dira, nga luyag man nga ipalabot diri sa kahapon lamang program, pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, sulaton or ipadala lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Updinay kita sa sari nga hapon and sa aton dira nga mga maukod man nga mga tagpalamati abroad, especially dira sa may UAE, sa may Middle East. I hope ang tanan naton dira nga mga kabombo, ang mga OFWs naton are safe kag ginatagaan gid sa nagakaigo nga atensyon kag bulig sang aton nga gobyerno dira kag sa nga gobyerno man dira sa mga lugar nga ila ginapahamtangan. 15 minutes after 2 o'clock, mamatay na kita sa aton nga enjoyment before our stories. Our song for this afternoon comes from Mr. J.R. Oclaret, Ngano. Welcome sa KLP, kaupo ninyo si Tita Regine. Tawaton na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, ang puso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di yuri ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot na damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man
minsan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke ug smile ang tanang pangako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kapan ako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kapan ako. Bato na lang maski sabihan lang ko. Amin ako kung maambulabaw, kung malako wala'y lain. Apanawa mo kinihibalo ka, tulo na lang. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kapan ako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kapan ako. Bato na lang, mas sigan lang ko. Bato na lang, maski sagitan lang ko. This would forever remain one of my favorite songs. J.R.L. Claret, ngano, para sa inyo. Alas 2:20 ang ating oras. Ang unang sulat ng ating pagbabasahon para sa inyo sa sininga hapon, gin-email diri sa Bombo Radio. Sad to say, wala siya nagbilin kung ano nga code name ang aton nga itawag sa iya. My real name siya, but I'm sure hindi niya luyag, no? Nga gamito natin ang iyang real name. But anyway, her story is all about dog stories. Diba? Very interesting, no? Sa mga fur parents dira, ba, I'm sure alert gid ka mo. So tawagon na lang natin siya since this is all about dogs, kay dog stories gani. So tagon ta siya kay dog lover. I hope okay gid sa iya, kagabay nga nagapamati gid siya sa sininga hapon. So siguran ta ang pagbasa naton sa iyang story, Dear Tita Regine. Maayong hapon, tita, kag sa imo nga mga tagpalamati. Sa paglabay sa mga tuig, basi mga 600 kapin na kaido ang naglabay sa akon kabuhi. Pa, you heard it right, 600. Ang iban, ginpaningwaan ko gid nga mabuhi. Ang iban, ginbantayan ko hasta sa ila ulihi nga gininhawa. Pero antes ko maabot ang amusini nga punto sa akon kabuhi, may isa anay ka istorya nga nagsugod sang tanan. Sang 7 ako katuig, permigid may nagakadto sa balay namon nga manughilot. Sa mga tinion nga to, dako gid ang akon kalipay sa paglantaw sang WWE o kon World Wrestling Entertainment. Paborito ko gid sanday Undertaker kag Rey Mysterio. May isa pa gid ka pahimang no nga permi ginapakita didto. Please don't try this at home. Pero bangod bata pa ako, kag puno sang kaisog nga wala sang kahadlok, daw wala gid dinhi sang balor sa akon. Bangod sina, permi ako may pilas kag mga bali. Sa ulihi ko na nabalaan nga staged performance lang gali ang tanan sa wrestling show. Pero bangod sa amo sina nga hitabo, nagmigahay kami sa manughilot nga permi gabulig sa akon.
Isa ka adlaw, gintagaan niya ako sa isa ka aspin. Ginpangalanan ko siya nga Brownie. Siguro amo ini ang isa sa pinakasimple kag pinakauso nga ngalan sa mga ido. Kapila man nagbata si Brownie, pero daw halos wala gid binagatiner sa ila. May isa gid ka bes nga nagbata siya sang 5 ka tutoy sa idalom sang amon balay. Maulanon gid ang panahon sadto. Para makadtuan kag makuha si Brownie, kinahanglan ko pahakwaton kag ibalhin ang bugat kag malaba nga bato nga nagatakop sa idalong balay. Wala ko ginpanungdom ang kabudlay, ang akon lang ginahuna-huna amo ang pag-abot sa akon mga bata ni Brownie. Sa nagligad ng pila ka semana, gulpi ko na lang natukiban nga ang mga tutoy hindi na magkaon. Wala ako kabalo nga Sang ulihi, gulpi sila nagpagwa sang malangsa nga dugo. Ginahabulan ko sila sa idalong balay kay abi ko, basi natugnawan lang sila bangod sang ulan. Ginatimplahan ko sila gatas ka ginapadedi, gamit ang beberon katawo. Ginautihan ko gid sila, Tita Regine. Ginahalungan ka ginabantayan. Apang, bisan ano ko nga paninguha, isa-isa man sila gihapon nga naghalin sa kalibutan sa lain-lain nga oras, sa lain-lain nga adlaw. Wala gid ako may mahimo, kundi maghibi. Naghibi ako hasta nga daw mapaos na ang akong tingog. Pero sang ulihi, nabaton ko naman lang. Nagdugay man si Brownie sa amon balay, mga 11 anyos man siya sang ulihi. Isa ka adlaw, hinali na lamang siya nadula. Ang ulihi kong handumanan sa iya, amo ang pagpasukso ko sa iya sang isa ka blue nga sweater, kay hambal ko sa akong kaugalingon, basi natugnawan lang siya. Pagkasunod nga adlaw, nadula lang siya gulpi. Hambal sang ako nanay, ang mga ido, kung mabatyaga nila nga malapit na ang ila katapusan, nagapili sila magpalayo. Daw gusto nila nga didto nila tubangon ang ila katapusan nga wala sang may nagalantaw. Nasubuan gid ako sadto, tita, pero bangod wala ko nakita nga mapatay or napatay si Brownie sa balay, daw wala ko man mapagwa ang akon mga luha. Pagkatapos kay Brownie, damo pagid nga ido ang nag-abot sa akon kabuhi. Kalabanan sa ila, ginahatag lang sang amon mga tupad balay. Pero may mga ido gid nga hindi ko malipatan. Tita, may nabatian ka na bala nga tinaga nga heart dog? Ang heart dog, amo ang ido nga pinakapalangga mo gid. Ang ido nga mayara sang espesyal, kag hindi malapawan nga lugar sa imo tagipusoon. May isa ka bes nga ginpamangkot ako sini sa isa ka job interview. Sino ang imo heart dog? Nabudlayan gid ako magsabat. Hindi bangod wala ako sang sabat, kundi bangod daw kadamo gid sa ila. Kadamo nga mga ido nga nagbilin sang ilang marka sa akon kabuhi. Ang mga ido nga nagpabilin gid sa akon handumanan, amo sanday, Inday Gamay. Siya ang akon itom nga ido nga may pagkamaldita nga mahilig maglagaw. Hindi gid siya sweet, pareho sang iban ko nga ido, masamilan siya yung magtanaw sa akon nga gaturong ang iya mga mata. Sa mga adlaw nga nag-ieskwela pa ako sang elementary, ginaupdan niya ako kung kaisa pakadto sa eskwelahan. Kag ako man, ginhawa ko gid kadalagan sa iya pabalik sa balay, para lang masiguro nga nakapuli man siya. May isa gid ka bes nga nadula si Inday Gamay. Dugay ko gid siya ginpangita. Tubtub nga nakita ko siya sa plaza sang pihak nga barangay. Wala gid ako kabalo kung paano siya nakadangat didto, kay wala ko pa na siya madala didto. Ginpasakay ko siya sa akong bisikleta, may ginobra pa gani ako nga kahoy nga pulungkuan sa atubang sang bisikleta para sa iya. Amo to ang amon pagpauli, nga do pareho kami may kalipay nga nagbalik sa balay. Nadumduman ko man, sang isa kay Christmas, nagsulat ako kay Santa Claus. Ang akon pangabay, amo lang gid. Hatagan man tani si Inday Gamay sang isa ka regalo. Pero hasta karon, wala gid nagbalik ang sabat sang akon mga sulat.
kag wala gid makabaton regalo si Inday Gamay. Mga duha man katuig si Inday Gamay sa nag-abot ang adlaw nga hindi ko gid malimtan. Nakita ko na lang siya sa hilamunan sa Sugo Balay, gahigda sa idalom sang kainit sang adlaw. Tunog pahuway lang, pero wala na siya nagbugtaw liwat. Sa akon huna-huna, basigin heat stroke siya? Kasubo gid huna-hunaon, nga temprano pa si Inday Gamay nagtaliwan sa sininga kalibutan. Next, si Pandang. Si Pandang ang ulihi ko nga ido sa Negros antes kami magsaylo sa Iloilo. Mabuot siya, kag permi siya gapatunga kung gapakuno-kuno kami nga gaaway sa sulod balay. Pitutani ang dalalo namon nga mga ido pa Iloilo, pero mga isa ka semana antes kami magsaylo, gulpi lang sila nagkaladula. Permi sila abi galagaw. May mga balita pa nga gapanghilo ang barangay sa mga layaw nga ido. Wala ko gid nahibaluan kung amo gid man ina ang natabo sa ila. Sa amo man to nga mga tion, do kadamo gid sang akon ginapanumdum. Gani, dasig ko man lang nabaton ang tanan, bisan may kasubo nga nagapabilin sa sulod sang akon dughan. Si Pandang may bukol sa iya nga reproductive organ. Sa sina nga panahon, wala pa gid ako nakahibalo nga posible gali ini nga cancer o kung TVT. Sa ulihi ko na lang natun-an kung ano gali ang iya ginabatsyag. Nagmalaaman si Pandang sa amon balay. Mga 11 anyos man siguro siya sang mapatay, apang bisan may sakit siya, nagbata pagid siya sang pila ka tutoy. Isa sa ila amo si Mama Inday. Nga sa ulihi, nagdalaman sang iya kaugalingon nga istorya sa amon kabuhi. So si Mama Inday, palabata gid siya nga ido. Dumaylahi ang itsura niya. Pilaman ka batch ang ginbata niya. Pero damo sa mga ginbata niya ang dungan-dungan kung magmasakit. Kaagi nga nagbata siya nga gahibi lang gid ang 5 niya ka mga bata kag wala nagadedi. Wala man ako kabalo kaubrahon ko, kundi maluoy na lang, kagulto na lang sila nga magpahuway. May bata si Mama Inday nga hindi ko man malipatan. Si Monica Jane. Isa siya sa mga bata ni Mama Inday. Palabata man siya nga ido, puno sang kabuhi kag kakulit. Wala gid ako kabalo, nga gabusong gali siya. Isa ka adlaw, nakibot na lang ako nga nagbata siya sang 3 ka tutoy. Apa nga akon kalipay, wala gid nagdugay. Gulpi lang nga napatay ang duha sa ila, kag hindi na sila mag-inom gatas. Sa amo gid man to nga mga tion, nagbukas ang isa ka bag-o nga veterinary clinic nga pwede ko lang lakton halin sa amon balay. Sa akon pamensaron sadto, dogin patindogid man guro ang klinika para sa akon mga alaga. Kag wala gid ako nagsala. Kay didto gid nagsugod ang bag-o nga kapitulo sang akon nga kabuhi bilang tagapangalaga sa mga madamo pa nga ido. Isa na lang katutoy ang nabilin kay Monica Jane. Hambal sang akon iloy, hindi ko na lang kuno pagdalon sa hospital kay basi magbuang si Monica Jane kun kwaon ko ang iya nga bata. Pero tig-a gid gihapon ang akon ulo. Gindala ko gihapon ang tutoy sa vet clinic. Kay naluoy gid ako sa iya, kay wala na siya nga inom gatas. Pag-abot ko didto, ginhambalan ako sang assistant nga hindi pa siya pwede ma-admit, kay duha pa lang kaadlaw ang iya kabuhi. Ginbaligyan niya ako sang gatas para sa ido kag ginpauli. Ginutihan ko gid ang gamay nga tutoy. Kada istoryahon ko siya, makita ko gid nga gaiwol-iwol ang iya ikog. Daw nagasabat sa akon nga nalipay siya, kay ginatingwaan ko gid nga mabuhi siya. Kada 2 o 3 ka oras, ginapadedi ko siya tita gamit ang kutsara. Hasta nga nagbalik man liwat ang iya kusog kagana sa pagdedi sa iya iloy. Dako gid ang akon kalipay, sang nabuhi ko siya. Pangalanan ko siya kay Monina. Apang sa nagligad ang 2 ka bulan, ginbalik ko naman siya sa hospital. Gasuka siya, galupot, kag hindi na magkaon. Hambal sang doktor, may bacterial infection siya.
Amo gidto ang una ko nga best makakita sang ido nga gina IV kag gina nebulizer. Dumduman ko pagid ang akong ginbaydan, mga 2,000 pesos. Abi ko, mahal na ina sadto, pero wala pagali ina balor kung isipon ko ang mga badason ko pa nga mga kaso. Pero wala lang man ako nagreklamo, tita. Hambal ko sa akon kaugalingon, okay lang, basta mag-ayo lang siya. Hindi mo man babakal ang peace of mind. Ginpulawan ko gid bugtaw si Monina, kag sa ulihi, nag-ayo man gid siya. Apang sa nag-ayo siya, si Mama Monica Jane niya naman ang nagmasakit. Distemper. Oh my God. Distemper, grabe gid niya. Malawig kag mabudlay ang iya ginagyan nga pag-antos. Hindi ko man siya madala sa hospital, kay permi siya nagapalagyo. Mga 1 ka bulan siya nga nagpadayon, bisan halos wala gid siya kaon. Ginapainom ko lang siya sang barley kag dextrose powder. Mapintas gid ang iya kamatayon. Pero sa ulihi nga mga tinion, daw ginpahibalo ko gid sa iya, ako na ang bahala sa imo bata. Sang ulihi, ginilisan ko man ang pangalan ni Monina sang Morena Jane, kay naglain man ang iya kolor sa brown, kag basi kung maislan ang iya pangalan, maislan man ang iya kapalaran. Ginkumpleto ko gid ang mga bakuna ni Morena Jane. Ginpaninguan ko gid nga hatagan siya sang kabuhi, nga hindi na pag-agyan ang mga kasakit nga naagyan sang iya nga iloy. May pagka-spoiled gid siya, pero amo man na siguro ang ginabatsyag sang 1 ka ido nga ginpalangga gid. Bugat ang iya lawas, daw gasol, daw permi busog sa pagpalangga kag pag-atipan. Do nalipay gid siya kun balan nga may breed ka bala, kay dayon niya nagaiwol ang iya buli. Paborito man niya ang magsakay sa bisikleta, kag magsabay sa akon kun maglagaw. Close siya sa iya tiya nga si Maria Bernadette, nga abi niya, iloy niya. So si Maria Bernadette, 2 pa lang siya katuig, sang gulpi siya nagregla, sang daw hindi amo. Sa una nga 5 ka adlaw, hambal sang vet sa akon, nga normal lang ini. Apang nakita ko tita, nga mahina gid ang iya nga kaon. Sang naglabot na siya sa 9 ka adlaw, do hindi na gid siya magkaon, didto na siya gin pa ultrasound, kag didto na diskubrihan nga may bukol sa iya nga matres. Gindala ko siya dayon sa isa pa gid ka veterinary clinic para sa dugang nga pag-usisa. Didto ko nabalaan ang mabugat nga kamatuoran. May pyometra siya, may severe anemia, kag may splenic tumor pagid. Kag ang doktor naghambal nga kinahanglan siya operahan dayon. Daw ginsikad ang akong dughan sang hambal sang doktor nga sila niya, ma'am, late na. Ikaw na bahala kung gusto mo siya risguhan. Posible siya mabuhi, pero mga 20% lang ang chance. May posibilidad pagid nga mag-sepsis or shock siya pagkatapos ang operasyon. Naglibog ang akong ulo sang nabatian ko ina tita. Kay kung tanawon mo si Maria Bernadette, do hindi gid makita nga may gidabatsyag siya. Buhi gihapon ang iya mata, kag may kusog pa siya sa iya tikang. Apang, wala gid ako nagduwa-duwa. Samtang nagapirma ako sa surgery waiver, ginapahanamdum ko gid ang akon kaugalingon nga kinahanglan ko nga mangin maisog para sa iya. Ginpaoperahan ko siya sang amugid man nga gabi. Wala ko gid ginpang hinulsulan ang ginastos ko para sa iya. Sa pagkamatuod, sa akon kaugalingon, halos wala ako ginagastuhan. Pero kung para sa akon mga ido, daw barato na lang bisan 50,000. Para sa akon, ang importante, amo nga nagtinuod ako, nga ginpaningwaan ko, nga buhion siya. Nagpuli ako sa balay kay nagpangamuyo rosaryo antes siya operahan. Nag-obra ko todo sa amuna nga gabi para lang malipatan ko ang kabudlay. 2 ka adlaw ang nagligad nga wala gid sang text o kun balita halin sa vet. Do ginakulbaan gid ako sa mahimo nga resulta. Sa ikaduha nga gabi, nagdesisyon na gid ako tita nga magtawag.
Ginandam ko na ang akon kaugalingon sa bisan ano nga sabat. Apang sa nagsabat ang doktor, hambal niya, "Ma'am, ay, wala ka galigin inform sa akon staff? Okay na si Maria Bernadette. Bisitaha siya, kay do kasubo sang ihitsura." My God, tita. Daw nabunutan ako sang tinik sa nabatian ko ina. Antes ako nagkadto sa klinika, naghapit anay ako sa Harrow Cathedral. Nagsindi ako kandila kay nagpangamuyo nga padayon gid siya nga mag-ayo. Sa nakita ko liwat si Maria Bernadette, do na amnesia siya. Hindi siya kakilala sa akon. Mahina pagid siya bangod sang anemia. Mga 5 kaadlaw siya nga nagtiner sa veterinary clinic antes ko siya ginpuli sa balay. Apang sa nakauli na siya sa balay, makita mo gid sa iya mata ang kalipay sang pagkita niya kay mama. Apang wala pa dito nagtapos ang akong kalbaryo. Mga 1 ka bulan gid ako nga nagbantay sa iya. Adlaw-adlaw, mga 15 ka klase sang bulong ang ginapatumar ko sa iya. Malawig ini, makapoy financially, emotionally, mabugat sa dughan. Apang, permi ko ginahambal sa akon kaugalingon. Mabudlay pa ni subong, pero kabahin lang ini sa mga pagtilaw sang kabuhi nga kaya ko atubangon. Balan ko, mangin mahapos na lang ini sa ulihi. Kinahanglan, magsalig lang ako permi sa iya. Next nga dog, si Kyotane. Lola Kyugid ang akong tawag sa iya. Puti siya nga ido, isa ka crossbreed sang Japanese Spitz kag Aspin. Sa tanan ko nga ningin alaga, siya siguro ang pinakamalam nga nakaupod namon sa balay. Bulag na siya, pero grabe iya sense of hearing. Kay grabe gid iya nga taghol, kada may mag-deliver, kag ginapang order ko online. Survivor si Q sang parvo, kay siya lang ang na-separate ko sang may pandemya sang parvo sa lugar namon. Sadto nga tiyempo, wala man ako kabalo kung ano ang parvovirus. May 3 ka batch ang mga ido nga nagbata. Halos tanan nga tutoy ko, naubos isa-isa. Dumduman ko, naghibi man ang akon iloy pagpatay sang mama ni Lola Q, kay kabuot-buot gid sa iya. Si Lola Q, 14 anyos man sa napatay. Amo gani siya guro ang pinaka mahambal ko nga mahilway lang nga pagtaliwan. Gapasalamat man ako sa malawig niya nga kabuhi, bisan wala siya kaagi kadto sa hospital. So matotal tita, base mga 600 kapi na siguro ka mga ido ang naglabay sa akon kabuhi. Ako tanan, except lang sa pagpakaon, kay ginalutuan sila ni mama o kunang amon kabulig sa balay. Madamo na gid ang ako nadala sa hospital. Kalabanan sa ila, parvovirus ang ginabatsyag. Pero nagapasalamat gid ako nga kadaman sa ila natapna ko man kag nabuhi. May mga tinion pagid nga sabay-sabay sila magbata. Sa 1 ka tuig, naga-average siguro ako sang 50 tubtob sa 60 ka ido nga ginapangatipan. Terrible. Madamo ang nagahambal sa akon nga mahimo kung man sila ibaligya, pero hindi ko gid ina kaya himuon. Sa likod sa paminsaron ko, ginahambal ko na lang nga maayo man ini nga exercise sa akon. Kung adlaw-adlaw ako may ginakuti, at least hindi ako masyado ma-stress. Kinahanglan ko lang tulukon ang tanan sa positibo nga panulok. Nakabulig man sa akon ang paglantaw sa mga Buddhist videos sa YouTube. Pero may man ako gapangamuyo kay Padre Pio, kapin pa kung masakit ang akon mga ido. Apang may mga beses nga ginapamangkot ko ang akon kaugalingon. Nga ang adlaw-adlaw, grabe gid ang pisikal nga aktibidad nga ginahatag sa akon sang kabuhi. Pero may ko ginahambalan ang kaugalingon ko. Kinahanglan ko nga mangin high dilindias sa adlaw-adlaw. Isa may mamangkot sa akon kung kumusta ako, kag sabton ko lang sila, dali lang anay, kay may pasyente pa ako subong. Kinanglan ko danay mangin high dilindias. Intentional gid ang akon paghambal sa ngalan niya. Yakis wala gid may mahutik sa imo kung paano mangin warrior sa kabuhi. Kag kisa, ang pinakamaayo nga paagi
para ma-motivate mo ang imo kaugalingon, amo ang mga pulong nga ikaw mismo ang nagapagwa. Pero gakatugyan ko man nga siguro, amo ni ang makabudlay ko sa kabuhi, kay bangod man nga dasti gid ako maghulag. Subong ko lang napamensaran, nga ang tanan nga physical nga kabudlay ginagyan ko sadto, halin sa mga endurance sports nga ginapang-intrahan, to preparasyon lang gali sang kabuhi, para sa matuod nga mga pagsulay nga magaabot sa ulihi. Apang kapasalamat man ako sa gihapon sa tanan nga mga grasya nga gakabaton ko sa adlaw-adlaw. May isa ka bes nga nag-apply ako sa isa ka obra nga may pet insurance. Wala gid ako kabalo nga mangin mabudlay gali ini sudlon. 0.5% lang sang 250k kada tuig. Pero sa akon kahimtangan sadto, daw hindi ko gid ini nabatyagan nga kabudlay. Kay patong-patong ang akon mga responsibilidad. Mas mabugat pagani para sa akon ang adlaw-adlaw nga pag-atipan sa madamo nga ido. Alas 2:44 ang aton nga oras, break kita anay kadali, pero tapuson tagid ang sulat nga ini sa aton ni dog lover about dog stories nga gina-share niya diri sa aton, and I'm sure kamo dira nga mga fur parents baw relate gid kamo sa maging pang-agyan man ni dog lover. Imagine, almost 600 dogs ang naglabay sa iya kabuhi. Panumbalikan ta ang iyang istorya diri sa aton sa pagbalik sang kahapon lamang program. Kaopen ninyo si Tita Regine. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Parayan kita sa sulat ni Dog Lover. Tita Regine, apang sang ulihi, nakasulod gid man ako. Nakaagi ako sa training para magtrabaho para sa Silicon Valley kag Fortune 500 companies. Madamo gid ako ginagyan nga pagtilaw kag pagtuon. Apang bangod do nangin kinaiya ko na gid ang mangin maid-id kag mapisan, nakaya ko man nini kahit papano. Sa bulig kag grasya sa Dios. Ginpanghawakan ko gid ang isa ka linya nga ginahambal sa akon sang akon trainer. It's a dog eat dog world. Learn to do things scared. Kag may isa pa gid siya kapahinumdom nga hindi ko gid malimtan. Relax. Live the present moment. Simple lang siya kung tanawon, ordinaryo gid pamatian, pero kung ara ka na sa tunga sang kabudlay kag pressure, lain gid man gali ang iya epekto. Sa amo man to nga mga tinion, nga ga-training ako tita, nabungguan ang akon ido nga si Noy. Survivor siya sang dog fight kag parvovirus, kag madamo na gid siya sang ginagyan nga kabudlay sa kabuhi. Pero masubo lang kay napatay siya sa pagkabunggo. Sa napatay si Noy, grabe man ang pressure nga akong ginagyan sa training. Nagakaon na lang ko nga gulpi nagatulo ang akong nga luha. Sa ulihi, ginabalan ko na lang ang akong kaugalingon. Nga base si Noy, ginsalbar niya lang ako sa posible pisikal nga sakit. Didto ko na lang naintindihan nga akag basi ginhatagan ako sa Dios sa madamo nga ido agud ipahinumdom nga hindi ako magpatama sa obra. Subong tita, 13 na lang ang akon mga ido. Tanan nga vets nga ginkadtuan ko, permi lang nila ginahambal
nga ipakapon ko na lang tanan ko nga ido kay daw wala sila mismo ay kay daw sila mismo ang nakapoy sa gasto kag sitwasyon ko. May isa ako ka ido, si Buday Maria, nga false pregnant. Naluoy gid ako sa iya kay ginaguan siya gatas pero wala siya bata. Do nahidlaw naman ako nga bulan-bulan may mga bag-o kami nga totoy. But anyway, madamo ako natunan nga wala gin tudlo sa eskwelahan. Hindi gali dapat problemahon ang mga butang nga wala pa nagaabot. Kabalo na ako maghulag dasig kag mag-multitask. May mga adlaw nga wala man ako obra pero ang grasya ara lang. Hindi ko mahambal nga hindi ko kapoy kay damo man ako gihapon obra nga physical pero maayo ina nga klase sang kakapoy para sa akon. Gani nagapasalamat gid ako sa tanan nga kabudlay nga akon nga naagyan. Sa matuod lang, ini nga mga pagtilaw hindi pa gani siguro katunga sang ginagyan sang iban nga tawo. Apang para sa akon, nakahatag dinhi sang kahulugan. Kaysa sini nga mga tinion, mas kalmado na ako, mas mapisan, kag do hindi na gid ako dali madulaan sang balanse, bisan ano pa ang maabot. Salamat gid sa liwat. Dog lover. So you learned so much sa imo nga ginahimo nga pag-atipan sa mga ido. Kanami no, ka mga simple lang man sa mga names nga ginapangatag mo sa imo nga mga dogs and then mga aspin man gani, may ara man nga daw may mixed nga breed kag ako ya do na size up ko nga super dog lover kagid. Do kaangay kabalas ang ako nga nakilala. Nga ina bala nga ang iya naman tuya mga stray cats. Imagine sa isa ka village, ang tanan nga mga stray cats nga iya didto nga makita, ginobrahan niya sang do balay-balay. Kag wala man siya ga-star sa amo na nga village, sa lain man siya nga lugar nagapauli. But every day or every other day, as in ginasibaw-sibaw niya gid, ginadalaan niya pagkaon, and kung may mga masakit ang ini nga mga stray cats, ginapadoktor niya gid, ginapavet niya gid. And according sa iya, hindi siya mapahamtang. If she sees amo sini nga mga hayop nga ginapabayaan lang, so grabe no, grabe ang attachment niya sa mga cats. Kag may mga cases siya kag may ara gani nga may grupo na sila no, nga inabala nga the same sila sang feelings towards sa mga stray cats, maybe ang ibang stray dogs, nga sila ya, they really take care. Kag do ginahimo na nila nga kausa sa ila kabuhi. Nga never, nga i-allow nila, kung may makita sila day nga stray cat or stray dogs, pabayaan lang nila. Kundi nga, ginatatap gid nila, ginakuha nila, ginadalato nila sa balay-balay, nga ilang nga ginahimo and then gina-feed gid nila. Ang iban kung magmalasakit, ginapadoktor, ginadala sa vet. Tapos may mga cases pa ako nga nabungguan. Tapos kadagko man sa mga nagasto niya kay hindi gani siya mapakali kung hindi niya gid mabuligan sang tuod-tuod ang ini nga mga stray cats or stray dogs. So sa imo naman niya nga bahin, siguro gid man no, daw may amo ka man sina nga sahi sang balatyagon nga para sa imo ya. These are no very important. Bisan animals lang ini sila ya, pero ang imong attachment sa ila is so deep. Kaganami ganino because you learned so much. Sa experience mo sa pag-atipan sa ila, kadamo ikaw sa mga na-learn about life. Kag sila gani ang ginahambal mo, nagahatag balance sa imo kabuhi, sila man ang nagatudlo sa imo, no? Ngati kinahanglan, you have to be strong and you just have to love. You just have to be loving. Sa sini nga mga dogs, siguro ang iban ang hindi makaintindi kag wala naga-share sa the same feelings or passion nga imo nga ginabatsyag. Syempre siguro mataas ang ilang kilay.
Mambal sila para idugid lang, di ba? Pero for someone, nga may deep attachment sa dogs or sa cats, the feeling is different. Inabalan do sobra pa sa tawo ang imong pag-ulikid. Kag, sa 600 almost, nga mga ido nga ini nga naglabay sa imo nga kabuhi, and you said there are those nga wala gid man so much sang significance nga ginbilin sa imo, but a lot of them has taught you something about life. Kag amo ni siguro no nga amo niya ang gahatag sa imo sang kalipay, amo niya ang nagahatag sa imo sang inspiration, kag diri man ginatudloan ka how to be generous. Hindi bala? So, ang inyo nga kind, I'm sure, hindi magiging ka mo siguro damo-damo, pero I do not know if member ka man sa sina nga organization, nga doon mo na yan, no? Ang inyo nga kausa. And I am sure that you understand each other. Naintindihan nyo ang balatyagon sa isa kag isa. And siguro when you speak about dogs or when you speak about cats, wow! Bisan guro bilog nga gabi, non-stop ang inyo nga sharing kag inyo nga istoryahanay. And I'm sure a lot of our friends out there nga mga fur parents man, mga dog lovers or cat lovers, wow, they too have their own stories to share man siguro about sang ilang nga mga alaga. Ang parvo, ang distemper, it's so cruel. Ako nakita ko man, no? We had dogs nga wala gid sila nakasurvive. And tama kasakit, no? Hindi ako but ang akon nga umagad. Nga so very attached sa mga dogs, according to her. It was so heartbreaking. Iti ginalagaan, gid mo, ito husto na, kadako-dako sang imo nga ginagasto, hoping against hope nga ti makasurvive lang. Pero nakita mo, grabe ang pag-suffer. Tapos ang ending, dalon mo sa vet, hambalan ka, nga ti euthanasia na lang. Kaya ti wala naman gid sang tsansa pa. That is really so heartbreaking. But anyway, I'm sure a lot of our friends can feel you, especially kung sila they have their own dogs. Kag hindi ba dogs are men's best friends? Kag sa imo yan, no, not just one dog but many dogs. Kung pagtipunon mo lang siguro di na nato na ma-keep track, no, because I'm sure you won't stop with the 13 nga nabilin sa imo subong, knowing how much you love dogs. Salamat gid sa gin-share mo sa amon sa sininga hapon, Dog Lover. 56 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante. Gap nga pahibalo. Dungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom.
Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga An afternoon centered on dogs. That's what happened today. There is a KLP. But kamo dira mga kabombo, if may amo mo kumusta na ang size ng istorya or maybe lain yang inyong mga stories, it's all about life, it's all about your aspirations, mga dreams ninyo, or love life ninyo. Pwede gini na tanan nga ma-share diri sa kahapon lamang program or maybe about your pets, just like Dog Lover here. Pwede ma-share through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Sulaton ang mga istorya, pwede man, and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Buwas naman sa atong liwat nga pagupdanay, mga kabombo, mag-enjoy kita more stories diri sa kahapon lamang program. For the meantime, bantayin na ang mga masunod nga mga dramas every afternoon, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kagang Dear Diary. Salamat gid sa inyo. See you again tomorrow sa gihapon inyong alagad, si Tita Regine, para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God